Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 24, tuig 2023. Subong adlaw, ginasaulog nato ng kapiestahan ni San Juan. San Juan sa aton sini nga mga kabombote, may mga nagakalain-lain sini iyang event man nga nagaklinabo diri karon sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo, kag subong sa bugo sining pungsod na Pilipinas. Ti kalabanan sini iya nagapadulong sa mga baybay diri sa syudad kag subong sa probinsya sang Iloilo. Sa Banwa sang Sara ti nagasaulog sila karon sa ila sini nga Sulay Basya Festival. Sa aton sini nga mga kabombo, mga nagapanguna kag dalakuan karon nga mga balita, tutukan ta sa pagpalayag sa Bombohanay sa Udto. Ang African Swine Fever nakapenetrate na sa bugos ka Western Visayas. Napulo ka milyon ka pesos ka Quick Response Fund ginpain sang Antique Provincial Government. Sa dugang pa nga mga balita, ano ang latest sa Badjao issue? Pila na bala ka Badjao na tipon sa Public Safety Transportation and Management Office. Samtang si Mayor Jerry Treñas sa Bawion ayhan ang unang pronouncement sa pagdeklarar kay Vice Mayor Elcid Familiaran bilang persona non grata. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, away mag-asawa ginalantaw nga rason sa paghikog sa isa ka persona sa Banwa sang Saraga. Kag Police Colonel Juristi Coronica ginpanginwala ang aligasyon nga nagapangayo ini sa mga negosyante. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon, tutukan ta sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Bombohanay sa Udto. Oy, sa mga kabombo na to, atensyon mana kay sa madason sini iyang simana, may yara kita sang ginasiding diring oil price hike. Oil price hike sa produkto sang petrolyo. No, gani burubantay kita kay ang projected sini nga oil price hike piso tubtob piso kag 20 sentimos sa diesel. Sa gasoline naman, no, or gasolina napulo ka sentimos tubtob 30 sentimos. Ini projected oil price adjustment para sa masunod siniyang simana. Ang oil price hike ginaanunsiyar Lunes adlaw kag epektibo ini Martes sang aga. Sa aton sini nga mga kabombo para mangin guided ang aton sini nga mga kabombo sa presyo sang produktong petrolyo. Tiamo ni ang isa man sa mga balantayan karon sa aton sini nga mga kabombo kaysa nagligad sini nga semana, may oil price rollback kita, but this time oil price hike naman. Now, sa aton sinimatag palamati. Iban pa nga mga balita, panumbalikan naton, detalye sini aton patpaton sa paray nga pagpalayag sang Bombohanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga nag-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 24, 2023 at mga kabombat kay Star Nation, piyesta po ngayon ng patron ng San Juan Bautista at ipinagdiriwang din po
ng pamahalaan. Problema sa edukasyon dapat raw tutukan. Ang Department of Justice iginiit na hindi tumatayong hukom sa kaso ni suspended Representative Arnolfo Teves Jr. Itong Batangas dienigho ng 4.3 magnitude na lindol. Tatlo na po ang kumpirmadong nasawi sa nalunod na fishing vessel sa Bangaga o Baganga. Ang kumpirmadong nasawi sa nalunod na fishing vessel sa Bangaga o Baganga, Davao Oriental, habang ang search and rescue operations naman ng Philippine Coast Guard ay nagpapatuloy. Sa iba pang mga detalye, 11 individual na posibleng biktima ng human trafficking matagumpay na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration. Samantala, mahigit 450 na mga bagong opisyal ng Bureau of Corrections leader ng Wagner Mercenary Group ng Moscow inakusahan ng Russia ng armed mutiny. At sa ating balitang pampalakasan, tennis star Martina Navratilova all clear na matapos ang ilang serye ng gamutan sa cancer. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na patuloy pa rin itong naobserbahan ang napakabagal na lava flow mula sa summit crater ng Bulkang Mayon sa nakalipas huyan na 24 oras. Batay sa pinakahuling datos na inilabas ng PHIVOLCS ay iniulat nito na umabot na sa maximum length na 2,500 meters ang naitala nitong lava flows sa Misigali, habang nasa 1,800 meters naman ang naitala sa kahabaan ng Bonggagali mula sa summit crater, habang umabot naman sa 3,300 meters ang naitalang collapse debris mula sa crater ng bulkan. Ayon pa sa ehensya, bukod dito ay naitala rin ang isang dome collapse pyroclastic density current event sa Bulkang Mayon na tumagal naman ng hanggang 3 minuto. Habang nasa kabuang 308 rockfall events at 2 volcanic earthquake naman ang naitala nila batay sa Mayon Volcano Network na sa kaparehong panahon. May taas namang 600 meters ang naitalang moderate steam laden plumes mula sa bunganga ng naturang bulkan. Samantala, nasa average na 744 tonelada ng sulfur dioxide ang binuga ng bulkan noong Biyernes. Kasalukuyan pa rin nakataas sa Alert Level 3 ang bulkan, habang patuloy pa rin pinagbabawalan ang mga piloto na magpalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa tuktok ng bulkan dahil sa abong mula sa anumang biglaang pagsabog na maaaring mapanganib sa mga sasakyang panghimpapawid. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa Bicol Region dahil ang Alliance of Concerned Teachers iginit na dagdag pasakit sa mga guro ang patuloy na red tagging ng pamahalaan, habang ang problema raw sa edukasyon ang dapat natutukan. Yan ang tinutukan naman ng Bombo Radio Legazpi. Ikinalungkot ng Alliance of Concerned Teachers ang ipinalabas na memorandum ng Department of Education na ipinadala sa lahat ng Regional Directors at School Division Superintendents na humihingi ng kumpletong listahan ng mga guro na kasapi ng Progresibong Alliance of Concerned Teachers. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Chairperson Vladimir Kitua, pilit na inuugnay ng pamahalaan ng grupo sa komunistang rebelyon. Iginiit nito na hindi ang naturang memorandum ang inaasahan at hinihintay ng grupo na ipalabas ng DepEd. Imbis na umano ang karapatan at benepisyo ng mga guro na matagal nang ipinapanawagan sa Education Department ang bigyan ng pansin, patuloy itong binabaliwala. Sinabi pa ni Ketua na maraming mahahalagang isyu sa sektor ng edukasyon ang dapat naunahin, subalit mas sinuuna ang pagbibigay ng dagdag pasakit sa mga guro. Kinwestiyon din ng opisyal ang hindi malinaw na polisiya kung para saan ang automatic payroll deduction, lalo pat regional ang pagbuo ng unyon ng mga guro. Hindi rin niya nakikipag-usap sa ACT Philippines ang Central Office kaugnay ng problema sa mga unyon, kaya ikinabigla nila ang memorandum. Kaya ngayon ay pinag-iisipan ng grupo ang gagawing hakbang hinggil sa naturang issue. Mas lalong nagagalit ang mga teacher. Yung mga teacher na bumoto pa nga sa kanila ay nagiging kakampi na. Tama yung sinasabi ng Kilusan. Tama yung sinasabi. Pag walang magsasalita ay walang magsasabi, hindi kami marinig. Kaya yung mga teacher ngayon sumasama sa kilis protesta. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi,
Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, muling iginiit ng Department of Justice na hindi sila tumatayong hukom sa kasong murder na inihain ng National Bureau of Investigation laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na kailanman ay hindi naging judge ang mga prosecutors para epektibong husgahan o inhibit ang kanilang sarili sa kaso ng pagpatay laban sa mambabatas. Kung maalala, naghain ng motion to inhibit si Teves sa Department of Justice sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Ang naturang motion ay humihiling na bitawan na ng Department of Justice Prosecution Panel ang kaso ni Teves at sa halip ay ibigay na lamang ito sa Ombudsman. Iginiit ni Attorney Topacio na hindi magiging patas para sa kanyang kliyente ang isinasagawang investigasyon kung ang pinuno mismo ng departamento ay nagsasabing guilty na ang kanilang kliyente. Si Teves ay kasalukuyang naharap sa mga kasong 10 counts ng murder, frustrated at attempted murder dahil sa umunoy pagkakaugnay nito sa pagkamatay ni dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa ngayon ay wala pa rin sa bansa ang mambabatas at ayon sa kanyang abogado, posibleng bumalik ito ng Pilipinas kung ombudsman na ang hawak at mangunguna sa isasagawang preliminary investigation sa kanyang kaso. Sa dagdag pang mga balita, muling niyanig ng magnitude 4.3 na lindol ang bayan ng Calatagan, Batangas. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naramdaman ang pagyanig sa ilang lugar sa Cavite, Oriental at Occidental Mindoro. Ang epicenter ay natukoy sa layong 17 kilometers sa timog kanluran ng Calatagan, kung saan umaabot sa 80 kilometers ang lalim nito. Umabot sa intensity 2 ang naramdaman sa Tagaytay City, Cavite, Puerto Galera, Calapan City at Oriental Mindoro. Habang intensity 1 naman ang naramdaman sa Bawan, Batangas at Lemery sa Batangas, Magallanes, Cavite, Magsaysay at Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Tectonic naman ang itinuturong dahilan ng nasabing pagyanig. Samantala, wala namang inaasahang pinsala na idudulot ng nasabing lindol sa mga nasabing lugar. Samantala, nilinaw ho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na hindi maiuugnay ang 6.3 magnitude noong nakaraang linggo sa panibagong pagyanig kaninang alas 3:11 ng madaling araw sa bayan ho ng Calatagan sa Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, ang pagyanig ay naramdaman din sa ilang lugar sa Cavite, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Natukoy nga itong epicenter ng lindol sa layong 17 km sa timog kanluran ng Calatagan at may lalim itong 80 km at tectonic nga ang pinagmulan nito. Naramdaman naman ang intensity 2 sa Tagaytay City sa Cavite, Puerto Galera at Calapan City, Oriental Mindoro. Habang intensity 1 naman sa Bawan, Batangas City at Lemery sa Batangas, Magallanes, Cavite, Magsaysay at Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Wala naman hong inaasahang aftershocks at pinsala mula sa nasabing lindol. Kuha po tayo ng mga update mula sa lalawigan dahil 3 na po ang kumpirmadong nasawi sa nalunod na fishing vessel sa Baganga, Davao Oriental. Habang ang search and rescue operations naman ng Philippine Coast Guard nagpapatuloy pa rin. May nakuha ng detalye ang Bombo Radio Jensen. Patuloy ang search and rescue operation ng Philippine Coast Guard o PCG matapos lumubog ang isang fishing vessel sa Baganga, Davao Oriental. Ayon kay Coast Guard Lieutenant Junior Grade Elmar Messina, Commander ng Coast Guard Station Davao Oriental, base sa manifesto, mayroong 23 na crew ang sakay ng fishing vessel na Genesis 2. Sa nasabing bilang, 3 na ang kumpirmadong nasawi, 6 ang missing at 14 naman ang na-rescue. Ayon dito, ang operator ng nasabing fishing vessel, gayon din ang mga tauhan nito ay mula sa Jensan. Inampas daw po sila ng alon bandang alas 12 ng madaling araw na nag-cause po sa paglubog nitong bangka na ito. Agapan naman pong sumaklolo ang mga kasamahan nilang mga mangingisda rin. Kaya po na-save natin yung sobra sa kalahati ng mga crew ng lumbog na bangka. Meron po tayong protocol na sinusunod sa ngayon. Ito po yung pre-departure inspection. At the same time, we should adhere with all the safety regulations implemented by the Philippine Coast Guard and the Philippine government as a whole.
ito pong mga regulasyon na to ay tumutulong para maiwasan po natin ang mga insidente na ganito. O kung sakali man pong hindi meron na pong insidente, alam po ng mga crew at alam po ng mga kasamahan kung ano po ang pangunahing gagawin in case magkaroon po ng emergency. Ipinaalam na ng operator ng fishing vessel sa mga pamilya ng mga crew nito ang nangyari. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng mga detalye ng ating mga balita, binigyang pagkilala ng South Korea-based organization na Anti-Corruption Civil Movement General Federation si Bureau of Correction Director General Gregorio Pio Katapang Jr. Si Katapang ay tinawag bilang persons of sincere anti-corruption integrity ng nasabing grupo. Ang ACCMGF ay miyembro ng Union International na kinabibilangan ng mahigit 300 asosasyon sa buong mundo. At ang nasabing grupo ay nauugnay sa iba't ibang sektor katulad ng edukasyon, relihiyon, economics at iba pa. Kasama sa nasabing pagkilala ay ang paggawad kay Katapang ng World Integrity Prize ng nasabing ring grupo. Sa naging statement naman ng Bureau of Corrections, ang nasabing award ay nangangahulugan umanong naging epektibo at nagdulot ng malaking impact sa anti-corruption movement sa buong mundo. Kasama na ang pagpapalaganap sa kahalagahan ng integrity at transparency sa buong mundo. Si Katapang ay nagsisilbi bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at nagretiro noong 2015. Siya ay na-appoint bilang Bucor Chief noong 2022. Sa dagdag pang mga balita, matagumpay na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang 11 individual na pinaghinalaang biktima ng human trafficking sa Mactan, Cebu International Airport. Sa paunang investigasyon na isinagawa ng Bureau of Immigration, lumalabas na patungo ang mga ito sa Dubai, United Arab Emirates noong Hunyo 21 ng taong kasalukuyan. Kabilang sa mga naharang na individual ay 7 babae at 4 na lalaki. Dahil sa naturang pagkakaharang ay kaagad na isinangguni ang mga ito sa Travel Control and Enforcement Unit para sa karagdagang investigasyon. Ayon kay Cristabel Quizon, supervisor ng Mactan Cebu International Airport Travel Control and Enforcement Unit, sinabi nito na talagang kaduda-duda ang layunin ng kanilang biyahe. Dagdag pa nito ay ang offload ang grupo at nakitaan ito ng may mga employment visa. I-turn over naman ang mga ito sa Interagency Council Against Trafficking Task Force sa Cebu. Ang Dubai ay matagal nang pinipiling destinasyon para sa mga Pilipinong naghahanap ng trabaho. Ito ay nagsisilbing final stop o transit point sa ibang mga bansa sa Africa at Middle East. Gayunpaman, ang mga pagkakataon ng pagsasamantala at pang-aabuso ay naiulat sa mga otoridad ng Pilipinas, partikular na ang mga kinasasangkutan ng mga Pilipinong umaalis ng bansa nang hindi naman dumadaan o sinisuri ng Philippine Overseas Employment Administration ang kanilang kontrata sa pagtatrabaho. Pinuri naman ng Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco ang pinakitang pagbabantay ng mga tauhan nito sa Mactan Cebu International Airport. Sinabi pa nito na saludo ang kanilang ahensya sa pagsusumikap at dedikasyon ng kanilang mga tauhan. Aniya, ang matagumpay na pagkakaharang ng mga ito ay nagpapakita lamang ng patuloy na pag-isikap ng pamahalaan na labanan ng human trafficking upang maprotektahan ang mga mamamayan nito mula sa anumang pagsasamantala. Dagdag pa nito na magsisilbi sana ito na paalala sa mga potential na mga overseas Filipino workers na kinakailangan pa ring sundin ang tamang channel at isecure ang kanilang kinakailangan dokumento upang matiyak ang kaligtasan at kagalingan habang nasa ibang bansa. Kung maalala kamakailan lamang ay napanatili ng Pilipinas sa Tier 1 ranking nito sa ulat ng Trafficking in Persons of United States sa 8 magkakasunod na taon na muling nagpatibay sa pangako nitong labanan ng human trafficking at suportahan ang mga biktima sa ating bansa.
Matagumpay na nagtapos sa kanilang pagsasanay ang 454 na mga bagong opisyal ng Bureau of Corrections. Sa isang pahayag, sinabi ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang na kabilang sa Mandatos Class 2022 ang nagsipagtapos. Ayon kay Katapang, 6 na buwan ang ginugol ng mga ito upang sumalang sa Corrections Basic Recruit Course. Lahat ng mga nagsipagtapos ay magkakaroon ng ranggong Correction Officer 1. Sumalang sa naturang recruitment ng Bucor ay ang mga lisensyadong guro, engineer, agriculturist, nurse, nutritionist at mga civil service passers. Samantala, muli namang isa sa ilalim sa retraining ang mga bagong correction officers sa New Bilibid Prison bago ito i-deploy sa iba't ibang mga penal colonies sa bansa. Paalala naman ni Katapang sa mga bagong correction officer na huwag magpasilaw sa suhol ng mga tiwaling kawani. Aminado kasi ang opisyal na marami pa rin ang mga natitirang skalawag sa kanilang ahensya. Samantala, laking tuwa naman ang mga mangingisda sa Mapun, Tawi-Tawi matapos itong makatanggap ng family packs mula sa Ministry of Social Services and Development ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim, Mindanao. Sa isang pahayag, sinabi ng pamunuan ng Philippine Coast Guard Station Northern Tawi-Tawi na ang bawat isang family pack ay naglalaman ng essential goods, kagaya na lamang ng 10 kilong bigas at isang kahon ng delata. Kabilang sa nakikiisa sa naturang pamahagi ay ang Philippine Air Force Tactical Operations Squadron, Mapun Maritime Special Boat Crew. Nakibahagi rin ang 312th Marine Company, Marine Battalion Landing Team at 12 mga municipal police station sa Mapun. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga mangingisda na nabigyan ng naturang family food packs. Samantala, nakilahok ang Bureau of Customs sa 141st at 142nd World Customs Organization Council meeting kung saan lumahok rin ang nasa 155 na bansang miyembro ng World Customs Organization. Ginanap ang naturang pagpupulong sa World Customs Organization Headquarters sa Brussels, Belgium. Ang konseho, ang pinakamataas na katawan sa paggawa ng desisyon ng organisasyon, ay regular na nagsasagawa ng mga taunang sesyon upang talakayin ang iba't ibang issue sa customs na nakakaapekto sa lahat ng mga administrasyon. Nag-aalok rin ito ng napapanahon at naangkop ng mga solusyon na maaaring gamitin ng mga miyembrong bansa. Makabuluhan rin ang taong ito dahil ito ang tanda ng eleksyon para sa posisyon ng Secretary General at Chairperson ng Konseho kung saan ang Pilipinas bilang miyembro ay may karapatang bumoto. Ang WCO ay nag-a-assist sa mga administrasyon ng custom sa buong mundo sa pamamagitan ng pagbibigay ng technical, logistic at professional support sa iba't ibang miyembro na nagtatrabaho sa itinatag ng Konseho. Naghahatid din ito ng capacity building, technical assistance at trainings at tumutulong nito upang ma-develop at mapanatili ang international custom instruments at tools. Kung maalala, bilang paghahanda sa pagpupulong na ito ay una nang lumahok ang Bureau of Customs sa ika-24th World Customs Organization Asia Pacific Regional Heads of Customs Administration Conference sa Perth, Australia. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Customs Commissioner Rubio sa World Customs Organization sa ilalim ng mahusay na pamumuno ng outgoing Secretary General nito na si Mikuria at sa konsehong pinamumunuan naman ni Chairperson Amb Al-Khalifa. Binigyan din ng Commissioner ang kanyang 5-point priority program na kilala rin bilang 5PPP na nakatutok sa pag-digitalize sa mga proseso, pagpapasimple ng mga pamamaraan at pag-secure ng kalakalan, pagpapabuti ng koleksyon ng kita, pagsugpo sa smuggling sa lahat ng anyo at pagpapasigla sa moral at pag-unlad ng mga empleyado. Pinag-iingat naman ang Department of Human Settlements and Urban Development ang publiko ukol sa umano'y mga housing projects na walang akmang license to sell at certificate of registration. Ginawa ng naturang ahensya, ng kalihim ng naturang ahensya na si Jose Rizalino Aguzar ang babala matapos ang umano'y paglaganap ng mga real estate advertisements sa online platform. Ayon kay Aguzar, ang online platform na ang pinakamadaling paraan na ginagamit ng mga developer
developer na walang kaukulang lisensya at permit para magsagawa ng illegal na bentahan ng mga ari-arian katulad na lamang ng bahay at lupa, daan upang makapambiktima ng mga buyer. Paliwanag ni Acuzar na kinakailangan munang kumuha ng lisensya o ng license to sell at certificate for registration ang mga real estate developer bago makapagbenta ng mga real estate projects. Kasabay nito ay pinayuhan ni Acuzar ang mga home buyers na bumili lamang ng mga licensed real estate agents and brokers at hingan sila ng mga akmang dokumento bago bumili ng mga ari-arian mula sa kanila. Pagkatiyak naman ng opisyal na nakatutok ang kanilang ahensya sa nasabing usapin. Samantala, ginunita ng National Historical Commission of the Philippines ang ika-125 na anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine Revolutionary Government. Isinagawa ang seremonya sa Dambanang Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Ang nasabing selebrasyon ay bilang pag-alala sa pamahalaang revolusyonaryo na itinatag noon ni Pangulong Emilio Aguinaldo matapos makalaya ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanya. Pinangunahan naman ni NHCP Chair Emmanuel Franco Calairio ang nasabing seremonya. Ayon kay Calairio, ang pagpapatatag ng Philippine Revolutionary Government ay ang nagsilbing unang hakbang para sa tuluyang pagkakatatag ng Republika ng Pilipinas. Ang Republika ang siyang naging kauna-unahan sa buong Asya. Paliwanag ni Calairio, ang proklamasyon para sa pagkakatatag ng nasabing uri ng pamahalaan ay naging daan para sa pagkakabuo ng ilang ahensya ng pamahalaan. Kinabibilangan ito ng mga ahensyang kilala ngayon bilang DFA, Department of Finance, DOLE, Department of Justice, Department of Education at Department of Health, Department of Interior and Local Government at DICT at iba pa. Bagaman hindi kaagad nabuuan niya ang tinatamasa ng mga Pilipino na uri ng pamamahala matapos ang seremonyang ginanap noong June 23, 1898, naging daan naman ito para sa tuluyang pagkakaroon ng istruktura ang mga batang gobyerno. Samantala, sa pagpapatuloy pa ho ng ating mga balita, inanunsyo ng Government Service Insurance System ang General Manager Wick Veloso ang pagbubukas ng 1 bilyong emergency loan para sa mga miyembro at pensioner nito na apektado ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ayon kay Veloso, may kabuang 39,000 na GSIS members at pensioner ang nasa probinsya ng Albay at ang binuksang emergency loan program ay upang matulungan ang mga ito. Ayon kay Veloso, ang mga miyembro na may kasalukuyang emergency loan balance ay maaring makautang ng hanggang 40,000 pesos. Sa nasabing halaga ay maaring nilang mabayaran ang kanilang existing loan at makakatanggap pa rin sila ng hanggang 20,000 pesos. Habang ang mga pensioner at mga miyembro na walang unpaid loan ay maaring mag-apply ng loan na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Kwalipikadong makapag-avail ng loan ang mga residenteng nagtatrabaho o nakatira sa calamity area at hindi kasalukuyang nakalib without pay, walang kasalukuyang administrative o criminal case at may net take-home pay na 5,000 pesos. Ang GSIS members at pensioner ay maaari namang makapag-apply sa nasabing loan sa pamamagitan ng GSIS Touch Mobile Application at GSIS Wireless Automated Processing System na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ibinahagi ni Supreme Court Associate Justice Jafar de Maampao ang kaniyang legal na kaalaman at kadalubhasaan bilang isa sa mga panel speakers sa inaugural Asian International Arbitration Center Islamic Arbitration Conference. Ginanap ang naturang conference noong Hunyo 20 ng taong kasalukuyan sa Bangunan, Sulaiman sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sumentro ang naging talakayan sa ikatlong session sa temang Finding the Common Ground, Can Islamic Arbitration Survive in Civil and Common Law? At gayon din, binigyan diin ni Justice D. Maampao ang mga Islamic arbitration system ay legally feasible sa jurisdiksyon ng Pilipinas dahil sa mga kamakailang pag-unlad nito pagdating sa domestic sharia at naisinama naman sa hybrid ng nature ng legal na sistema ng bansa. Detalyado ring itinalakay ni Justice D. Maampao ang Presidential Decree 1083 o ang Code of Muslim Personal Laws na nakatuon naman sa
pagbuo ng isang Agama Arbitration Council sa Pilipinas. Gayun din binanggit niya sa Republic Act No. 11054 o ang Organic Law para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na kung saan nag-echo sa polisiya ng Alternative Dispute Resolution Act of 2004 para isulong naman ng Estado ang alternatibong paglutas ng hindi pagkakaunawaan bilang isang paraan upang makamit ang mabilis na paraan at walang kinikilingan na hustisya at declog ng mga court dockets. Kasama rin sa panel ng naturang hybrid conference sina Jalahay Othman at marami pang iba at kaugnay pa nga niyan mga kamobat ka Star Nation. Ang panel discussion naman ay pinangasiwaan ni Ms. Nudrat Majid ng Four Gold Road Chambers. Matagumpay na nailis mula sa pagkakasabit sa ilalim ng isang footbridge sa Quezon City ang isang truck na may kargang LPG. Ito ay matapos na sumabit kaninang alauna ng umaga ang naturang truck sa mababang bahagi ng nasabing footbridge sa EDSA Quezon Avenue kanilang alauna ng madaling araw. Ayon sa driver ng nasabing truck, nagmula pa raw siya sa Batangas at patungo na sa kanilang company garage sa Montalban, Rizal nang mangyari ang naturang insidente. Paliwanag niya, dumaan daw siya sa service road sa ilalim ng flyover at footbridge upang maiwasan sana ang traffic kahit mayroon ng nakakabit na signage dito na nagsasabing vertical clearance of 3.3 meters na nangangahulugan tanging ang light vehicle lamang ang pinapayagang makadaan sa lugar. Ito ang dahilan kung bakit nauwi ito sa aberya at nakasabit sa kaniyang minamanehong oil tanker. Samantala sa ngayon ay pansamantala munang isinara ang North Lane EDSA malapit sa Quezon Avenue. Hindi muna pinahintulutan para sa mga sibilyan ang paggamit ng footbridge kung saan sumabit ang naturang truck. Samantala nananatili sa mga tauhan o nananatili ang lugar sa ang tauhan ng Bureau of Protection upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa gitna ng posibleng pagtagas ng naturang LPG. Samantala, naglabas ng opisyal na pahayag ang Commission on Human Rights hinggil sa umunoy pang-aabuso ng ilang pulis sa isang menor de edad sa Davao Occidental. Ayon sa Commission on Human Rights sa Region 9 at Region 11, magasagawa na sila ng motu proprio na investigation sa kamakailan lang na magkahiwalay na kaso ng mga pang-aabuso ng pulisya. Sa munisipalidad ng Don Marcelino sa Davao Occidental, isang 16 years old na menor de edad ang umunoy pinagmamalupitan ng 3 pulis nang magtungo ito sa isang istasyon ng pulisya upang iulat ang pisikal na pang-aabuso na dinanas niya sa kamay ng kanyang ama. Sa halip na makakuha ng tulong na kailangan, dinala umuno ng 3 opisyal na naka-duty ang biktima sa isang madilim na silid. Binuhusan ng solusyon ng suka at sili ang pribadong bahagi ng katawan ng binanatan umano ng biktima na mananahimik na lamang sa tungkol sa insidente. Kumapa tayo ng balita sa ating probinsya at sapagkat itong state of calamity ay idineklara na sa isang bayan hujan sa Antique dahil sa African swine fever. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Hamtik sa lalawigan ng Antique dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng African swine fever. Kasunod ng deklarasyon, nag-iso si Hamtik Antique Mayor Julius Ronald Junjun Pacificador ng executive order na nag-uutos sa lahat ng barangay officials na magpatupad ng mahigpit na mga hakbang upang mapigil ang pagkalat pa ng nasabing sakit. Sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Antique Governor Rodora Cadiao, sinabi dito na umabot na sa mahigit 11 million pesos ang halaga ng nasa 1,300 mga namatay na baboy sa mahigit 20 mga barangay kung saan humigit kumulang sa 9,000 ang hog population. Hiniling din ito sa lahat ng mamamayan na sumunod sa mga protocols upang matulungan ang hog industry sa nasabing bayan. Sa province, we're just waiting for the for help from the national government. Kasi alam kong busy sila kasi nga when I called, sabi nila may problema din sila sa Iloilo and other parts of Region 6. Sa ngayon, we are just sustaining our 10 million na quick release fund natin para sa may Hamtik to ang 1 million doon para to strengthen the boundaries on the around Hamtik. And the 9 million, we are preparing it mga farmers na namatayan ng baboy. Si Antique Governor Rodora Cadiao para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Pinaiimbestigahan ngayon ng Russia ang leader ng Wagner mercenary group nito na si Yevgeny Prigozhin ng dahil sa umunoy armed mutiny. Ito ay matapos akusahan ni Prigozhin ang Russia kaugnay sa umunoy pinakawalang missile strike ng Russian military na tumarget sa Wagner camp at kumitil sa buhay ng marami sa kanyang mga tauhan. Bagay na maraing itinanggi ng mga Defense Ministry ng Russia at sinabing ang mga akusasyon na ito ni Prigozhin ay pawang mga informational provocation, kasabay ng hiling sa grupo na itigil na ang umano'y mga illegal actions nito. Ngunit depensa naman ng Wagner chief, ang kanyang mga aksyon daw ay hindi isang military coup, kundi isang march of justice. Giit niya, magbabayad ang lahat ng mga sumira at kumitil sa buhay ng libu-libong Russian soldiers na kanyang mga tauhan. Aniya, kasama ang 25,000 na mga kasundaluhan ay aalamin nila ang dahilan kung bakit nangyayari ang gantong uri ng kaguluhan at ang sino mang hahadlang anya sa kanila ay kanilang sasanggain. Bandang alas 2 na madaling araw ng Sabado, oras sa Moscow, ay iniulat ni Prigozhin na nakapasok na sila sa border ng Russia mula sa Ukraine at kasalukuyan ng nasa southern Russian city sa Rostov. Kaugnay nito ay inanunsyo naman ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov ang pag-aata sa lahat ng mga main security services ng Russia na round the clock na magre-report kay Russian President Vladimir Putin. Hinigpitan na rin ang seguridad sa Moscow na tinatawag na most important government sites and infrastructure ng Kapitolyo ng Russia. Dagdag pa riyan, nabatid na una ng pinabulaanan ni Prigozhin ang mga rason ng Russia na pananalakay sa Ukraine at sinabing magsinungaling o nagsisinungaling lamang ang mga ito sa publiko dahil naglabas lamang anya sila ng gawagawang impormasyon para mabigyan ng justification ang paglusob sa Ukraine. Ang Wagner Group ng isang paramilitary na organisasyon ay nakikipaglaban kasama ang puwersa ng Moscow sa Ukraine. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kamombo sa lugang mga balita kag impormasyon. Doon nagagum-guom karon ang palibot sa syudad sa Iloilo. Doon nagaugyon sa sining kapiestahan ni San Juan de Bautista. Later on may mga may mga information man kita natuhoy sa pagsaulog sa kapiestahan ni San Juan de Bautista. Nga kung sa diente may mga aktibidades kag festival katulad ng lamang dito sa Banwa Sangsara, may Sulay Basya Festival sila dito. Ibaloon naton ang security preparations kay kabalo ka mo Banwa, may pipilaman riya karon ka mga utod naton balang ati why naton why kita makahibalo kung ano ang ila siniyang unod sa paminsaro nila basi mag-agib la karon kag babasyahan kag mga kig. Kay ti amo na mo basta San Juan gani may basyahan ay gina sa aton sining mga kabombo. Anyway, standby pero hatagan ta sa nagakigo nga pagtamo this time ang problema man tos probinsya sa Antique kay nakalabot na to sa ila ang African swine fever. Kag pila na ka mga baboy dito Banwa ginatos na ang mga ginpang kal, ginpang patay para ngati mapunggan ang paglaptas ang makamamatay siniyang balatian sang baboy. Kagti amoning kapirdihan man sa bahin karon niya sang hog farmers. Pero ang probinsya sang Antique diri Banwa, mayara sang 10 ka milyon ka pesos nga quick response fund nga ginapain sang Antique provincial government. Standby kay istoryahan tana diri man sa aton sining palatuntunan ang bumbuhanay sa udto sa aton sining pagpangalagad. Makitaan man naton sa bisan diin kalang karon iya nga magpadulong sining lugar just like dira sa may Fort San Pedro, sa may distrito iya karon sa Arevalo, sa may molo sa Baybayon sining mga areas dira madamo sa mga nagapalaligo bauti halong-halong lang kamo ha. Sa aton sining mga kabombo sa inyo sini nga pagsaulogman sa kapiestahan ni San Juan de Bautista. Check tanay this time si Bomboria Mumblan.
Napulo ka milyon ka pesos nga quick response fund dagin napaina sa provincial government sa Antique may kantanan sa African swine fever. Bumuriya sa report ta please kamin. African swine fever ang bugos nga Western Visayas. Ini matapos nga nagpositibo ang 4 sa 5 ka mga blood samples sang mga baboy halin sa Antique pinaagi sa convective polymerase chain reaction test. Sa interview ng Bombo Radio kay Engineer Jose Albert Bago, Officer in Charge Director sa ahensya, iya ginpahayag nga ginatimaan sa probinsya sa Antique ang pagpasok sa surveillance activity para sa containment ng virus. Suno kay Baron, naghatag ang ahensya sa technical assistance sa mga local government units kaangay sa pagtulong sa disinfection vehicle paghatag sa abiso kung ano mahimo obrahon agud hindi pagnasta ang virus. Ginpahayag pugang sa natunggan nga bangod sa sitwasyon sa ngayon, mabudlay ang pagpasulong sa mga pork o meat products. Naibaluan nga 62 ka mga kabanwanan ang apektado sa African swine fever. 4,163 ang ginpamatay sa mga baboy, 4 mga hog raisers. Ikaw pamatian nato ang pagkigangot ng Bombo Radio kay Engineer Jose Albert Barogo. Today, so we have already endorsed some laboratory results sa atong provincial government of Antique with Governor Canciao nga atong positive result nato sa ESF sa Antique. And unfortunately, ito siya nag-positive naman dito ang case nila. So, as usual, ang protocol nato na mong bina-advise nato with the provincial government, and then right now, ang province of Antique are now doing their best for the surveillance activity, para na sa containment sa paglapta sa aton mga sa virus rather sa ESF. So again, kung ano na natin, hindi man siya na-perfect, no? So kung, out of the 6 provinces, na ano naging kita, penetrate naging kita sa virus, please sabihin natin na probinsya sa Rio size. With the plans of the Department of Agriculture, as I said, we are providing sa mga technical assistance sa ating mga LGU, especially on the surveillance. We are providing or ginapahulam na namon ang aton disinfection vehicle sa ila to conduct some massive and faster disinfection. So then, of course, mga advisory, if ever magpatawag sila sa meeting and they will request us to attend, so we are giving sa mga advices sa ilang what to do. We are assisting them kung ano mga policy, kung ano mga or ano ang kauntan sa mga executive order nila. So ara na kami as their advisor sa sinabing mga bakit. In terms of impact naman, as we all know, medyo may kabulayan na man, no, ang pag-ship out natin sa atin ng mga produkto in terms of sa baboy natin. But as to the protocol sa Bureau of Animal Industry, once na ang area natin is in red zone, pwede kita yung kapagwa sa mga red zone area man. So kasi nga since nga ang the whole Philippines is a red zone area naman, so we are actually allowed na magpagawa sa kanila. But of course, hindi pa natin malikawan ang challenges man. Every LGUs may actually isa ka challenges sa Bureau sa BAE kay kada LGUs may kanya-kanya sila ng mga gina-set up ng mga policy which sometimes nag-create sa confusion at nag-create sa medyo kabudlayan. So, naudara man lang din siya mag-form natin as of June 16, ang ano din natin, so ang reported din is 5 pa lang kay June 19 pa lang ang result natin sa Antique, no? So, actually, we have recorded the 61 municipalities na plus abi ang sa Antique, so bali mas 62 na niya. So all in all, medyo dako na ang nato, ang apektuhan nato na sa population nato sa kada provinces. Region-wide, we already recorded the 4,000 plus, 4,163 heads of swine na nalipap nato.
So, unaffected na nato na number of racers are nagalabot as 497. Si Albert Barogo, Director o Officer in Charge sa Department of Agriculture Western Visayas. So sa aton man nga pagpanalaw sa diri sa Bombo Radio, ginpaidalo man inian nga banwa sang hamtik sa probinsya sang Antique sa state of calamity bangod sa padayon nga pagtaas sang mga kaso sang African swine fever. Diri na kaginpirma ani Hamtik Antique Mayor Julius Ronald Junjun Pacificador ang Executive Order number 36 series of 2023 nga nagamando sa tanan nga mga barangay kapitan kag sa tanan nga mga barangay officials nga magpatuman sang strikto nga mga tikang agud matap na ang paglapta sang African swine fever. Bangod diri nagpangabay ang alkalde sa tanan nga mga pumuluyo nga magsunod sa mga protocols agud mabuligan ang hog industry sa nasambit man nga banwa. May mo lang ang mga apektado nga makig-angot sa Municipal Agriculture's Office agud matagan sang atensyon. Di naman niya sa Antique Provincial Government aton man na pakig-angutan si Antique Governor Rodora Dudod Cadiao kung sa diin ang Hamtik, si Balom, kag San Jose area sa karon ang mayara sang unconfirmed pa nga mga cases sang mga nagpositibo nga mga baboy sa African swine fever kag ginapa blood sample na. So estimated diri sa Antique 11 million pesos ang estimated damages sa mga hog racers kag masobra man sa 1,000 ang ginpamatay. So nagaulat na lang ang Antique Provincial Government sa manginsabat sang national government sa pundo sa subong ang ginagamit sang Antique agud mabuligan ang mga apektado nga mga hog racers bala bumutyam amo ini ang 10 million pesos nga quick response fund. So sa karon aton man pamatian ang pagpakigangot sang Bombo Radio kay Antique Governor Rodora Cadiao. Yeah, but initially contained ang area kang Hamtik. May 1 kilometer kita na gin-impose nga 1 kilometer away from the boundary of Hamtik. Gina-check din ng aming mga probet kung mayroong namatay. So may report kasi na ang barangay near between the boundary of Hamtik and Sibalem ay ganya has a few but may positive kuno nga 2 o 3. Also on the boundary of San Jose and Hamtik sa Bugarot there is also may namatay man. We have sent the samplings of blood in but it came na out of 10 gamay lang ang positive but may dyan sa may boundaries kang in Hamtik and the other municipalities. Oo. So, the status ng Hamtik Antique ngayon, under po sila ngayon sa state of calamity po, Gov. Kasi, ano po yung patunay na marami pong baboy doon? Ang mga, ilan po yung mga baboy na nagpositibo po, Gov? At yung rapid po na pagtaas ng mga kaso doon? Well, actually, out of the 5 samplings, blood samplings that we sent a week ago, dumating na 4 ang positive at 1 lang ang negative. Especially sa may UA kasi may UA may pigirida na malaki, University of Antique, Hamtik. Ang hindi naman lahat ng mga barangays affected pero sa ngayon as of Thursday this week 11 million na ang damage sa mga hogs sa industry sa Hamtik mo. I've That's also about more than 1,000 na napatay rin. I've also heard na meron kayong pondo na binigay po sa mga local government units ng Antique na affected ng African swine fever. Magkano po yung pondo na ito, Gov? Sa province, we're just waiting for the for help from the national government. Kasi alam kong busy sila kasi nga when I called, sabi nila may problema din sila sa Iloilo and other parts of Region 6. Sa ngayon, we are just sustaining our 10 million nga quick release fund natin para sa may Hamtik to ang 1 million doon para to strengthen the boundaries on the around Hamtik. And the 9 million, we are preparing it para kung kaso nga ang initial kasi na findings namin dyan, ikal at saka patayin at saka ihawin yung mga baboy. Kag after 6 months, this 10 million, we will distribute ito to mga farmers na namatayan ng baboy.
Pero it seems like we cannot wait for 6 months to give them assistance. So I've asked DSWD to release at least 5 million for AIX sa atin ng mga namatayan ng mga baboy. Kadya while waiting for the national government's action. Yes po, So no. ginakumpile na naman na Rhea, Apo. ang lahat ng mga namatayan sa barangay, nililista na at sinasabit na sa MAU, and pretty soon magkakaroon na kami ng listahan yan sa probinsya, and dyan ang umpisa natin mamigay ng AIX para lang sa para sa kanila lang pang ano kasi na syempre namatayan ka ng baboy, Diyos ko, kailangan mo ng assistance, financial assistance. Yes po. Yes, Rhea. So no need po to worry yung mga affected po ng mga hog raisers kasi alert po yung yung local government yung mga officials diyan kasi meron silang pananglitan gov na meron silang ang what you call this na yung sistema po na patay yung kanilang baboy, sila yung meron silang pagkakakitaan temporarily po, Gov. Gamit po yung quick Oo, response fund. they can convert it into livelihood, no? Pwede silang magtayo ng sari-sari store o magtayo ng tindahan para sa benta ng mga bagas o kung anong gusto nilang gawin diyan. Maybe mag-chicken raise na lang muna sila. Kasi hindi pwede ang baboy ngayon, so poultry, egg and poultry. Pwede na lang gawin yun, yung assistance na yun. But for now, hindi na talaga pwede yan gamitin para sa hog industry nila. Nakakalungkot nga kasi parang ayos din na patayin yung baboy. We have already sent out our people from Probet. Kung sino gustong nagre-raise ng na may sakit na, while we are calling them, kung talagang halatang may sakit na, pinapatulog na lang namin at saka nililibing, Rhea. Yes po. So, Gov, as of the moment po, kahapon po, meron po kaming meeting with the Department of Agriculture Western Visayas. Sinabi po ni Director Jose Albert Barogo na meron daw po silang pinahiram sa inyo na disinfection vehicle. So nakakatulong po ba yan sa mga areas po na affected, Gov? Actually, I have not seen that vehicle. There was no report from the Department of Agriculture na merong vehicle na ganyan. Otherwise, I would have known about it. But I'll try to ask around the Rhea kasi ang nangyayari dyan, sila lang kami-kami lang at saka Probet ang gumagawa ngayon. In fact, we're waiting for the Department of Agriculture to also tell them kung magkano ang counterpart nila sa 10 million na binibigay ng provincial government. Sana ibigay nila sa tamang ahensya para malaman kasi kami ang may listing kung sino talaga ang napektuhan ng ASF. So I will call director of DA to find out to whom did he give that vehicle kasi I have not seen anything like that sa kakaikot-ikot ko kahapon sa may Hamsik. Alright po. Si Antique Governor Rodora Cadiao Bobocham. So ang data din subong as of June 15 nga mga nagkalamatay nga mga baboy sa Hamsik Antique amo ini ang 1,010 ka mga baboy affected mga kabarangayan diri 18 gid Bobocham. Okay. So amoy na aton nga natipon nga mga balita man direkta sa probinsya sa Antique kag sa Department of Agriculture Western Visayas ini si Bombo Ria Mumblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo sining follow-up report. Before pa man sang probinsya sang Antique nasufrer na sang syudad kag probinsya man sang Iloilo, no? So hopefully makashare man to sang knowledge kag anong dapat sini nga mga paghimuon nga mga lihok or tikang agud iya nga ti ma-contain ang paggalapta karon sang African swine fever. Kay hindi ni basta-basta, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ang kalabanan sa mga hog raisers ti sagod sang baboy agud nga ilaman sini iyang mangin palangabuyan or source of income sini nila. Nag-invest sang kwarta, nag-support sang kapital. Kung hindi matagan sa nagakigo sini iyang pagtamod sa ngaton sini iyang mga opisyal
o sa mga opisyal dira iya sa bahin sa probinsya sa Iloilo, ti delikado ini nga maglapta pa sa iban sini nga mga kabanwanan nga daan, malapad-lapad man iyang probinsya kang Antique. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Oh. May ara man sang quick response fund nga tigana karon ang local government unit sang Antique or the provincial government. Now, kay ang tuyo ni Gov Dudod, silingya ti kung maglaptagin man, ipangkal ang mga infected siniya nga mga baboy, kag after 6 months, kung madula na ang virus nira, ang Quick Response Fund amuning ibulig sa mga hog farmers nga makaumpi sa liwat, no? Sa ila sini nga pagsagod sang baboy. Pero may mga ginshare bala ding mga kabumbo naton nga thought. Silingya ang mga Bisaya siniya nga baboy, how come nga daw hindi man sila apektado sang African swine fever? Pero ting iban nga mga breeds sang baboy, ining mga gina-commercial bala sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sinya daw hapos sila yung maiguan sang balatian. Ikon lang taon ta sa aton sini nga mga kabumbo, mas ginaatipan gani ining mga baboy sang mga hog farmers mo. No? May nagakigo sini iyang nga mga vitamins, bulong, na narisari sini nga feeds. Halin iya sa idik, pakadto sa pwede na iya mabaligya, kag tubtob na iya sa himuon sininimo iyang nayon or mafatining kadira. But igo pasla, no? Samtang gani ako ng mga native sini nga baboy, ginapabayaan malang kuno dira, kag ang ginaharab sini nila mga dahon-dahon malang. Pero tiway man sila naigo sa African swine fever, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti kabay pa nga hindi na maglabot sa puntong mangin lala ang sitwasyon niya banwa sang probinsya sang Antique katulad sadto sang probinsya man sang Iloilo nga halos nalikop ang mga kabanwahanan sang African swine fever. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, kumustahon naton ang banwa sang Sara Abe kay subong adlaw kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Nagasaulog man to sila sa Sulay Basya Festival. Nawori lang kita sa aton sini nga mga kabumbo kay may video footage kita diri. Ginapa-confirm ta pa rin karon kung sa diin nga lugar, but naturalmente man lang nila kagado kinaandan bala sini banwa, kagado some kind of a tradition nga kung kapiyastahan gani ni San Juan, may mga nagapang basya. May mga nagapang basya sa mga nagalalabay, nagaagi sa isa ka lugar nga nagasaulog sang kapiyastahan. May ginawyatan kita diri karon nga video footage sa aton sini nga mga kabumbo kung sa diin paglabay sang isa iya ka nagamaneho sang motorsiklo, binasyahan sa sang tubig. Kay naturalmente kado kasubong iya nga tradisyon naman naton diri sa pungsod Pilipinas nga kung San Juan de Bautista gani, may basyahanay, bason kagid sa nga tubig. Kano man niya karon ang sistema niya banwa nga naakig iya ang nabasyahan sa tubig. Pagkaakig niya, wayabla pinang lampos to ang kabo. Paglampos ang kabo to, bumalos karon niya ang ang nagapamasya. Way sa bala tinukapan gamit ang kabo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kunti buka ang bumutsa mang ulo niya, buka ang kabo sa aton sini matag palamati. Anyway, balik-balikan naton ina karon plus start pagpakita ta sa inyo ining video footage at the same time pagpangamusta man naton dito sa banwa sang Sara.
Ini kay iban pa nga mga balita, bantayan pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga sa lamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo. Ilabi na Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no kay tingwa naton ring mapakinggangutan ang linya karon sang Chief of Police sang Banwaya sang Sara, si Police Major Aldrin Lamera. Kumustahon naton dito ang sitwasyon sa ila sining Banwa subong ginasawlog ang festival, Sulay Basya Festival. No, kag sa tagsa sini kakapiestahan ni San Juan de Bautista, naturalmente kag do kasubong iya sa nasaling na gani nga may mga tradisyon kita nga mayara sa nga pagbinasyahan isang tubig. No, diri iya sa palibot sang pungsod Pilipinas. No, ang mga binasyahan nga katulad sini nga naga-aklinabo karon sa palibot sang pungsod Pilipinas nagakinasadya. Kag subong man mayara sang ara sa kilid sang dala nagapaligo ang iban sa nibla bumukres liog ko no nga mga footage di naton nga may kantanan sa San Juan de Bautista, kapiestahan ni San Juan de Bautista. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Nagalabay bisan diin ka lang nagasakay sa tricycle, motorsiklo, sa salakyan, no? May nagapangbasya iya sang tubig. Pero may isa karon ka sitwasyon sa aton sinima kabombo nga binasyahan nila iya ang nagamotor sang naglabay. Sus nangakig ining nagamotorsiklo. Pagpangakig sang motorsiklo pinangwasak yan pinanglampos yang mga kabo. Prosige gyapon ang basya siya sa isa ka babae. Pag basya, way bala lampos ang kabo. Way bala pinusangan sa sang babae sang kabo sa aton sining mga kabumbo. Tikunti, buka. Buka ang kabo. Way na buka yung ulo yung kunti ang kabo. Halin sa puno pala bumukres, liyog ko, ipakita taliwat. Nanaog, pagpanaog ya, ginlampos yung unang nga kabo, binangagaw ito mga kabo, ito kang pinanglampos sa salog or sa simento, nagbaisay sila sa babae nga nakapikway, bala pinusangan sa babae. Sa iya sining ulo, linampos ang kabo. Tikunti, buka ang kabo. Tikay dito sa Banwa karon sang Sara, may Sulay Basya Festival to, tibasi kon ang iban sinibla nga magpanulong sa Banwa sang Sara, or hindi pa man gani makalabot sa Banwa sang Sara, may baagyan, kagabrubasyahan man sila. Sus Maria kagusip basya mo maning matabo ka maglinaway bla. No, muning why naton ginapangayo with this. Si ara karon sa aton sining linya si Police Major Aldrin Lamera. Major Lamera, sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Saud. Good afternoon. Sir, mayong hapon. Bali si Patrolman Kabinbin ni subong ang inyo istorya. Kaya nga mo si Police nga si Police Major Aldrin A. Lamera, sir. Nagakandak sa subong sang probing kag police visibility. Ginasiguro yung kapistahan sa Sulay Basya dire sa Sara, sir. Maging mahilway. Sa ginang nagalid subong sa aton mga upod nga kapulisan nga nagalagaw dito subong sa Tungasang Plaza, sir. Nga nagakandak sa security. Police visibility, sir. Alright. Liwat gani, sino gani sa linya, sir? Si Patrolman Kabinbin ay subong, sir, ang imong istorya, sir. Patrolman Kabinbin. Yes, sir. Sir, first name naton, ano gani?
Patrolman Brian Cabinbin, sir. Brian Gabinbin. Alright. Patrolman Brian Gabinbin, sir. Luyag naton mahibalwan, ano ang inyo sining preparations sa day before sa sining Sulay Basya Festival? Kay ti ginantisipar ang pagpartisipar man sang tuman kadamo nga tawo kag mayara sang pagbinasyanay sang tubig, Patrolman Gabinbin, sir. Bali, sir, hindi lang ni sa kagapo namon ginpreparahan, no? Nadugay na ni namon nga ginpreparahan bago pa magabot ang adlaw sang kapistahan mismo ni San Juan Bautista. Bali, ang amon ni Chief of Police ang hindi nagapanguna, sir, sa pagpatigayon, no, nga masaulog ni ang kapistahan nga wala gid sang sablag na matabo. Ginasiguro na sa amon nga hipi dire sa estasyon sang Sara nga matapos nga hilway kag matawhay ang mahitabo nga okasyon dire sa Subong, sir. Sa Subong, Patrolman Gabinbin, sir, anong mga activities dira? Bali, sa Subong, sir, na bago pa lang siguro nag-umpisa ang basyahanay o Sulay Basya dire sa plaza. No, may tatlo dire ka fire truck na designated area na kung saan din sila ang magapanguna nga magabasya dire sa tunga sang venue, sir. Oho. For example, sir, may dala ako yung dough drum or may dala ako dira nga kung ano man ang mabutangan ko sang tubig tapos mangbasya ako, ginapanugutan balay na? Bali ginapanugutan nila, sir, pero may mga kuan nila siya, may mga limitasyon. O nga sigurohon nga ang tubig nga ginabasya na naton is matinlo. Matinlo nga tubig kay do hindi man insakto kung lubog na kag do may baho na, sir, no? Oo, sakto ina, sir, kay balan mo ang pagselebrar sa selebrasyon, dapat ang aton nga isabi nga tubig, bali dapat matinlo gid ni siya, no? Kay kung makahalit kita sa aton isig para Rio samtang nagasinadya kita. Aha. Sir, estimated crowd maximum kung imo lang sinibing nga i-estimate or may overview kita jutay katulad abi sa mga nag-preview sining mga Sulay Basya Festival, mga ano kadamo ang tawo nga nagapadulong sa plaza naton? As of the moment, sir, no, based on observation, ang estimated crowd naton mas madoble pa ini kumpara sa ginhiwat nga Sulay Basya sang nagligad pa nga tuig, sir. So, ang inang estimasyon, sir, ginapreparahan na sa amon nga hanay diri sa kapulisan. Kasubong kaupod namon ang amon nga LGU, kag ang aton mga NGOs, kag ang aton mga traffic management unit. Aha. Was there a time nga may natabo bala nga may binasyahan tapos naakig, Sir Cabinbin? So far sa nagligad nga tuig, wala pa man, sir. Kagang Subong, kung sa sitwasyon niya mo sina, sir, hindi naman pagpangabayon, pero tani wala lang. Okay. So kabay pa nga mangin masinadyahon lang kag peaceful dira ang Sulay Basya Festival. With this, Sir Cabinbin, thank you so much for your time kag pagsabatman sa amon sining tawag kag send my regards kay Police Major Lamera dira nga ti naglibot kag ginapasiguro man nga ma-maintain ang peace and order sa Banwa sa Sara. Okay, sir. Thank you man, sir, sa pagtawag. Salamat, kid. Si Patrolman Brian Cabinbin, no, ang nagsabat sa interview kung tanin naton sa kay Police Major Aldrin Lamera kag maintindihan ginaton kay ti isa man sa mga makabig naton hands-on Chief of Police Block, no? Ngati gusto yan do siya gid yablaya ang mapatigayon kag gawaya ginasalig sa iya sini mga tinawo kag makita yang aktual sini nga sitwasyon. Ti nag-roving naglibot pa si Major Aldrin Lamera. Sa karon sini matinion may tatlo kuno ka fire truck nga moto nga magabasya sa mga tawo nga magapasakop sa Sulay Basya Festival sa Banwa iya sang Sara. So far, way pa man sang may hitabo nga may nangakig or naglinaway bangod nga binasyahan sa aton sini mga kabumbo. Tingkabay pa nga hindi na masulit ining insidente o ining video nga kung sa diin ti laban-laban guro mapadulong niya sa opisina mo.
No, kay do nakauniforme ang pobre nga niyo. Gali kiti, ano mo kay San Juan bla mo? Oh, ikinwa yaw, nagbasya, pang! Lampos, ang unang nga kabo. Agawon pagin, pang! Lampos pagin ikaduwa nga kabo. Oh, ara, istoryana isla sa nga, pang! Buka ang kabo sa ulo ya. Oh. Maluoy ka, oo. Oh, kabay pa, nga hindi hindi maglabot sa among sining sitwasyon banwa kay sus. Dako gid sini nga imbes nga pista kag festival karon kun pista nga ton sini nga ginaistoryahan diri basi kon dito kita ya masunwan sa sulod sang lakapsel. Oh, sa ton sini nga mga kabumbo. Oh, tikon may makita ikaw, for example, ako Maninoy Dante, nagamotor ako. Tapos mapadulong ko sa estasyon kay maprograma na ko ti pwede maguro ka motor ka ng Amerikana, no? Ti ko mo na bing postura ko niyo. Ti sa punta pa lang, kita mo na mo. Ti ko pwede pa nga ba yun? Hindi nyo lang ko magbasahe kay sus, maprograma pa ko. No? Sa aton sini mga kabumbo. Galing iti, naandan abi banwa, sa bisan diin lang iya nga bahin sang pungsod Pilipinas basta kapiestahan gani ni San Juan de Bautista, no? May ara ginaiya sang pag binasyahan ay matabo, no? Sa aton sinima kulturan ti didto sa Sara nagapangabay man to ang aton sinima otoridad, kapulisan kag ang local government unit nga kung magdala sila sang kaugalingon nila nga tubig inang limpyo man bla. Basik ron kung din mo to nga trugban imo sukbon kaga mo tong ibasya tino makahalit man na sa imo isig kaperyo. Oh, sa syudad sa Iloilo may mamangkot kita kay Bumbo Jumar anay kay ginaglibot sa kagina, may pipila kita diri ka mga kabombo nga nagpaligo just like dira sa may Fort San Pedro area, no? Magluwasin natin sa mga baybayon naton diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, of course sa bahin sa probinsya sa Iloilo, no? Piho ginaya nga may mga kabombo kita nga nagapadulong sa mga baybay or sa baybay sa sining nga mga tinion para iya nga magsaulog man sang kapiestahan ni San Juan de Bautista, no? Sa ton sini karon nga mga kabombo, pero do may nanotisyaran si Bumbo Jumar, ang mali Bumbo Jumar sinya do gamay subong ang mga nagapaligo. Oh, unlike iya sang nakaligad sini nga tuig, bisan may pandemya pa kita naghalog-halog to aton sini nga mga restrictions, may mga nagapraligo na to ya. No? May mga nagapangbasya pagani nga nagamaglabay ikaw sa San Juan, Barangay San Juan, Piesta na Subong Nilao. Oh, i-check tabi si Bombo Jomar Villa Jom sa situation na report. Please come in. Pamutsam, wagin dugukan rin sang pila ka mapumuloyo ang baybayon adres sa bahin sang syudad kadungan sang kapistahan ni San Juan de Bautista, no? Una nga gin check na to na ang ining area diri karon sang Barangay San Juan kay pista di Subong Mabutsam mo, no? Ti ang magluwas sa pagligo sang baybay ti ang iban ara nagapungkos sa misa, no? Nagatagay ti amo na ti plano pa, no? Ang iban diri ti makita taman naga-entertain, no, sang sining mga bisita sa ila sining kay makon mo sa naglikat to lang mga noeg nga ginalimit ang restriction mo sa COVID-19 di subong do balik-balik na kag ang ibang tido na idlaw naman no sa kinandan karon nga pag celebrar sang sining kadlawan ni San Juan de Bautista diri karon Bobotsam, no? Ti ang halos kalabanan diri makita naton ang aragid sa ibayon diri sa Banasambit karon nga barangay, hindi lamang diri sa bay San Juan kundi sa Makiping man sining barangayan, no? Diri sa may coastal barangay alin ka dito sa bay Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, kag diri sa may area sang Kalaparan, alapos diri sa may area karon sang Kalumpang, diri sa may distrito sang Molo Bumutsam kay na sang mga past 8 AM do di pa man gid damo, no? Kay ti ang level sa tubig way pagidya way pagidya magsaka, no? Subong nga udto doon saka-saka ng level amo na nga tido nagdamo ang nagapaligo diri sa Banasambit nga area, no?
amo man diri sa may portion diri sang area diri sang Tansa, lapos diri karo sa may area sang Port San Pedro, kun maobserve naton Bubutsam. Ang iban do nagplastar na lang sang trapal, no, sa may seawall. Kung dribble ka magplastar dis may tubang sang National Bureau of Investigation. Ang iban ti way na way na sila mangita to sang iban pagito nga lugar. So nagplastar na sila diri sang trapal nga pwede nila masirungan kadong nagplastar sila gamay lang na misa, no. Butangan sang ila sini nga mga stock diri karo sa may panasambit nga area. Ang makita naton ti may mga kabataan kay kalabanan diri mga kabataan gid Bubutsam ang nagapaligo ang mga ginikanan ti diri labi sigad no nagaplapahuay ang maobserbaran naton makita taban diri ang presensya sang Philippine Coast Guard diri nga naga patrolya diri gid mismo sa coastal area sa syudad sang Iloilo kinapanikaga ila sini nga balik-balik no agod nga ti ma-secure lang. Why taman mapangayo, no, basi kung may malumos di karon at madasig ang pagresponde sang Philippine Coast Guard kay kuti ko kalabanan diri mga kabataan amo na ang dapat kidya bantayan sang ila sini karon nga mga ginikanan, no, kay kun kita maglantaw diri man sa skilid dili magita makdalom ang ila sini nga langoyan. And also diri man sa may area di sang Lapos, driblan sa bayano sa may Roro port, no, diri sa may distrito sang Lapos, di makita ta dalom-dalom gi man di. Kay tigil dong ka anya sang Roro Bubutsam, no, pero kita ta ding iban do ka balo na gid maglangoy. Pisar nga ti mga bataan. Diri sa mansambit nga do na ana sa Gorone langoy diri sa may kilid sang sa ginadongkaan sang Roro Bubutsam. Ti atis nga araman ang presensya kay in case kung may mga emergency, so madasig ang pag-responde sa aton sa karon nga mga otoridad na abtanta ang ang basihan na sa tubig, no, diri sa may San Juan at nagpambit man kita to no, tiko mo San Juan usually nga ti amo na kun mabasa sa tubig kaya mo na do no kaman no do na nami man ti mo sila nga pabatag, no, kay ti duwa mo ng kalabanan diri karon na ginobserve. Ti ikaw na basyahan ka man, Joms? Nagpabasya lang ako, away ko yan nagbasya. O namasya ka lang gali? Oo. Ti may laway ka man na hamakan ka kabo? Why man ang isa diri nga nakita ta nga unique ang gingamit nila Bubutsam, hindi ya kabo. Ano? Ang ginamit nila yung basya, ang kita mo nila sa hulog-hulog ka 5 piso sa magkarwas kao. Oo. Ang mga ginamit nila ang gintuon sa karsada. Baw, pero dali lang. Ang ginaistoryahan tani subong San Juan ni, di ba? San Juan. Syudad sa Iloilo ni, di ba? Yes. Oh. Di ba may water rationing subong? Ang Metro Pacific? Ti inosikan lang tubig aw? Amo to gani kinamban ni ka-opisyal to sa Nuano nga ti dapat ang tubig hindi nga patamaan ka basya. Kag ang tubig nga gagwa ti tinaw man basi kon parehas tubla sa Dunistiban Lapos to nga daw tubig sa sumaalin. Ti amo na gani dapat tinaw kuno gamiton. Adre. Pero kung obserbaran ta do tinaw man May baho ay? Ay man. Ibase do. Tani basiga. Pareho tubla sa interview mo nagligad tubla ang baho sa tubig ledo utot. Diba siya mo iba siya si Sus Maria Kagusip. Basa ka na, baho ka pa? Ay nano na lang? Amo gani. Ang gina-advise diri ang okay naman ako mamasya ka sa mga nagalabay. Pero ang hindi pa kadto diri sa may downtown dapat ko na pabalik na to sa Arevalo nga part. Papuli na. Uli na mo. Bali papuli na. Bali papuli na. Pero basta budlay tabuhan mo kay dito sa trabaho bla sa Arevalo kag basyahan mo Bubutsam pabi mo pauli na gali timon kadto sa trabaho. Baw, ti maluoy ka. Likaw-likaw lang sila sa mga lagyan na may nagapang basya eh.
Oo. Ti amo na ang iban ga ano gid ga sulong gid wa gid likaw kay tikon ang pagpatib lang at tikon makatambit kaman do dalanam lang na no do Bendisyon. dala na sa bendisyon kag ti amo na ang pagtuo sang iban. Ano mo na nga ti makabasya sila karon sa ano na sa imahe. Dala naman na sila nga pagtuo ko mga deboto Bobotsam. All right. Sige, balikan ko iban mo nga mga balita. Joms, thank you again. So muna, ang latest dari karon nga sitwasyon diri sa may palibot no sa syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Jo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. So kabay pang hindi maglabot sa pikunanay ang sitwasyon kay kita nga mga Kristiyano ti ginasaulog naton ang kapiyastahan ni San Juan de Bautista o ni Saint John the Baptist, no? Tradisyonal nga ginasaulog sa mga Kristiyano mo nga kung sa diin ti nagabasyahan ay kita sang tubig, no? Para iyang dumdumon naton ang akto sang pag baptize sa kay Jesus Christ. Sa aton sini nga mga kabumbot, iban sini ginapili nga magpadulong iya sa beach, no? Gani ang Philippine Coast Guard sa aton sini nga mga kabombo ang yara man karon sa alert status, no? Nga kung saan gina-monitor ang mga coastal areas, no? Diri iya sa palibot sa syudad kag Subongman probinsya sa Iloilo. Ti maghalong lang sa pagsaulog, mga lipay lang kita kagkabay paway sang problema kita nga masalapo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, check yaron taton ang linya ni Mr. Jack Kunlo, pila na kabilog ang natipo nila nga mga badyaw. Ti ang Public Safety Transportation Management Office Subong, ibalonta kung may haraman sila sa monitoring, may kantanan sa kapiyastahan ni San Juan de Bautista. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga pahnumdumon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa Subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sa offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling. Minuto sa kaligad sa takna nga launa, balik diri sa pagpangalagad sang bumbuaray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. What's the latest count sa sining pagpanipon sang mga badyaw nga ginpadala diri sang Bacolod City sa syudad sang Iloilo? Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Nangin resulta ini banwa sang pagabuyanay man karon sang nagkalain-lain nga istorya sa tunga sang alkalde sa syudad Mayor Jerry Treñas kag ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Pero ang pasaylo iyan ni Mayor Albi Benitez ginbato na sang alkalde. Ti may plano bala si Mayor Jerry Treñas nga abawion ang iya sining pronouncement earlier or kagapon nga ideklararya as persona non grata ining si Vice Mayor Elcid Familiaran. Hambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siya ni man ako yan nagmando nga dira idirekta sa Dumangas, no? Sa Dumangas, Iloilo. Sa aton sining mga kabumbo. Tiyan mo ni bilang hambal naton nga without proper coordination, no? Expect disaster sa aton sining mga tagpalamati. Di nang pinakalapit sining ruta pakadtos Mindanao or pakadto sa Cebu or sa kundiin man naghalin ining mga badyaw diri sa may Dumangas or mas malapit dito sa may Dumaguete. Hindi ba? Nga diri gidya gintapok ining mga badyaw sa syudad sang Iloilo. Kay may mga miscommunication kuno ay lang ko mag-insindihanay amo sini mo santo. Tiyan mo ning problema sa aton banwa. Kung isabat na lang permi, miscommunication, wala sang proper coordination, ang pamangkot ni tubtob sa no? Tubtob sa no? Nga kung may mga rimalaso gani, mambalang kita kitiway sang proper coordination mo. Why pa kita iya makakuha sang leksyon sa Mama Sapano Massacre? Nga kung sa diin, 44 ka mga miyembro sang Special Action Force ang mga nagkalamatay kay waay isang proper coordination. Ang aton sini nga mga local government unit nagakadapat nga mayara gid sang nagakaigo nga proper coordination kung may mga LGU assisted nga lihok nga pagahimuon, for example sa pagtransfer sining mga badyaw
kung nagambal karon abi ang LGU sa Bacolod City nga dira lang namon pagyon. Dira lang na madungka sa Dumangas. Pero mapadulong ina sila sa Mindanao. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti-kunti na-alerto kung tani diri ang Public Safety Transportation Management Office or ang City Social Welfare Development Office. Nga bantayan, agod nga sa pagdungka, it's either nga masaylo sila sa nga sakayan or barko sini nga salakyan or roro or whatsoever, pasiguraduhon nga hindi sila makagwa. Kag hindi sila iya nga linagaw sa kundiin pagin sila posible makakadto. Tiyang natabo sini Banwa, may coordination man kuno sa province. Pero last time we check sa province, naway man sila kabaton sa coordination to. Pinalusot na lang yung ginimo karon sa nga Bacolod City Local Government Unit sa pagpamuno sa ila sini acting mayor nga si Elcid Familiaran, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa aton sini nga mga kabumbo, kagdamo na lang whereas nga way na dre gintapok, may amo sini mo sadto, successfully sent to Iloilo City, way gintapok. Pero na tauhayan na ang alkalde naton. May plano siya nga bawion ang iya sining pagdeklarar sa kay Vice Mayor Familiaran as persona non grata. I-check tabi si Bombo Angel Tan. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham, wala sang plano si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga bawion ang executive order nga ginpapanaog niya sini regarding sa pagdeklarar kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga persona non grata diri sa may syudad sang Iloilo. Hambal diri ni Mayor Jerry Treñas, Bombo Cham, sa atong pagpakiangot sa iya nga bawion niya ang EO o executive order kung mangayo sang pasensya mismo si Vice Mayor Elcid Familiaran sa iya and sa mga taga-syudad sang Iloilo, Bombo Cham. Kaya sa pagdumdum naton ang nakapangayo gid lamang sang pasensya amo ang alkalde sang Bacolod City, si Mayor Aldi Benitez, in behalf sa mga nagkalatabo, which is amo tong ginapahayag nga pagpatapok sang mga badyaw diri sa may syudad sang Iloilo, Bombo Cham. And as of today, ang current data nga ginhatag sa aron sa alkalde may ara 34 tanan o kung tanan ka mga badyaw ang natipon sa bahin sang PSTMO kaga CSWDO and may padayon sila sa subong Bombo Cham nga pagchekyar sa mga nagkalain-lain nga bahin diri sa may syudad. Kaga so far ang pagpatag ni Mayor Jerry Treñas sa pamangkot natin ini siya kung ano pagid ang iya nga reaksyon sa ginapang statement man di ni Vice Mayor Familiaran nang hambal niya diri nga pabayaan na lang siya kuno anay pabayaan na lang ang vice alkalde sang Bacolod City kay balaan sang tanan nga nakasala gid ini siya ang pertaining to Vice Mayor Familiaran, Bombo Cham. Kag amo to gani ang regarding sa may executive order nga wala siya sang plano in kaso nga magpangayo bisang sorry si Vice Mayor Elcid Familiaran, amo na ang may possibility nga akseptaro ni Mayor Jerry Treñas kag bawion ang executive order. Pero sa post diri ni Vice Mayor Familiaran may gin-post pa ini siya nga isa ka quotes nga nagapertain mambe sa isa ka ang nabatsaga niya, which is amo ini nga taste is phenomenon. Most of taste is unconscious. It comes from our upbringing, from our family, from our society, or your gender, your race. It's a mixture of all those things. So bali Bombo Cham, may mga ari pa di comment nga ang isa pa rin post ni Vice Mayor Familiaran nga is kupog-kupog, another hiligay nun term of pulok-pulok. Do mga amon abala nga pabati-bati Bombo Cham, pero sa bahay ni Mayor Jerry Treñas sa gambal ini siya nga babayan na lang kuno kung ano man ang ginapang statement man sa subong ni Vice Mayor Familiaran. And Bombo Cham, sa bahin naman sa motoganing punto man ni Mayor Jerry Treñas nga kung ang respeto nga ginapangayo kung tani ni Vice Mayor Familiaran ginhatag niya before pa ginadala ang mga badyaw halin sa may Bacolod City pakadto diri gid man sa province, at least kuno gani Bombo Cham hambal ni Mayor Jerry Treñas
nakabulig kuntani ang city, ang especially ang Iloilo City, kung nangayo o kung nagpabalo inianay sila, kung nag-coordinate, at least kuno ganyan ba ni Mayor, nakapabulig pa tani ang PSTMO, naka-assist sa pagpasiguro nga ang mga madyaw nga ni Blabombotsyam hindi na sila maghapit-hapit pa kag madiretso puli didto sa ilang area sa Mindanao, which is initially didto gid sila kung tani Bombotsyam nakatalana dalon o kun ang ilang rason nga pagpapulion sila kung tani Bombotsyam. And as of today, tinguhaan tagid nga malabot ang bahin ni Sir Jet Kunlo para makuha ang updates regarding diri sa kung pila na gidman bala, kaya subong adlaw Bombotsyam maggurugalom diri sa may syudad sang Iloilo kung nagapadayon sa ang libot ang ilang nga paglibot kag kun diin na sila nakalabot Bombotsyam. All right. And sa subong Bombotsyam, amo ina ang current data and ng taon natin kung ano pagid within this day, kung madugangan pagid man bala o kung ang iban dito sa may bahin sang Dumangas na gatiner, kaya as of the initial man natin nga data, may ara pa dito nga pila ka mga pamilya ang sang mga badyaw ang gintipon sang DSWD sa bahin sang Dumangas, and ng taon natin dito kung pila sila kabilog and kung ano ang lihok ang ginobra sang local government unit sang Dumangas, Iloilo, Bombotsyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. Now, natabo na ini banwa. No? May mga ginpanghaboy naman si Vice Mayor Elcid Familiaran sini nga mga tinaga batok sa kay Mayor, batamba sa Mayor di lang pagsapaka kay naturalmente lang na kay nakasala siya dipinsa niya ina, no? Sa aton sini makabumbo. Granting for the sake of discussion, hindi man kay Vice Mayor Elcid Familiaran at tumando ang pamangkot kay sino at tumando, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiamoning kapital naman subong sang mga nagadipinsa nga wise ang proper coordination. Now, kung lang taon naton, ibutang naton sa sitwasyon nga mayara sang isa ka patigayunon siniiyang for example, fogging. Di ba lang ginadumili ng fogging sa aton dire? Ang indiscriminate fogging na bala? Kay way man na nagapatay sa lamok ka carrier sang dengue sa aton sini makabumbo. Oh. Di bala sadto ginaschedule inang fogging kag kung may magpatigayon sang fogging, ginapabalo nila ang mga kabaranggayan nga naga ilinguday nga Lunes ma-fogging kami diri. Martes, dira sa masunod nga barangay, so on and so forth. Kay ginatabog mo malang lamok mo, so dakong posibilidad masaylo sa sapiak nga barangay. So that nga makapreparar to ang barangay nga sa masunod pa yang adlaw, ipaidalom sa fogging, agod nga maprotektahan man ang ila sini nga kaugalingon. Pariyo man ibala sa nagasagod ikaw sa nga poultry. May poultry farm ikaw abi. Now, sa barangay A, ara dirang imo sini nga poultry farm. Ang poultry farm sang kumpare mo iara sa barangay B. Ti para nga mapasiguro mo iya nga free sa anuman nga disease ang imo sini nga mga hinuptanan kay dako ng investment mo kag later on para iya nga makaganar ikaw, may profit ikaw, bakunahan mo sila Foulpox, Newcastle disease, mga flu nga ni, sabahin karon iya sang manok. Ti unwritten rule sa aton sini nga mga kabombo o rule of thumb, ang pagpabalo sa pinakamalapit sini iya nga lugar nga kung saan may nagakabuhi dira iya nga fowl or manok or that matter,
nga ma-administer ka sa amo sining adlaw sang bakuna para ka preparar sila dito. Or even gani para iya nga makadungan sila kay pananglitan iya nga ma-delay 1-2 kadlaw, ekspektaron mo na nga dako ang posibilidad nga maubos sa tuya kalamatay ang iya sining nga mga sinaguran man nga manok. Oh. Timayo na gani subong kay bakunado na ang majority diri sa syudad sa nga Iloilo. Way pakitaya makaibalo kung ining mga badyaw bakunado man eh. Or base career ini sila sa anuman iya nga sahi isang balatian. Ti without proper coordination, blind ang city government. Ti paano abi karon kung may mga balatian gali ining badyaw? Nagkalalatnan tuya karon mga Ilonggo, mga taga-syudad sa Iloilo, mga taga-probinsya sa Iloilo? Oh. Hindi bla? Hindi kita iya hangop sang sitwasyon nga awala sang proper coordination ang mga local government unit kay kung resources lang in terms of communication, dagon pa kamo iya gali way ta ginapakanubo dagon pa kamo sa mga tricycle driver kag sa manug-uling. Kay ti kasarang sila iya nga magpa-load sa ila sini mga cellphone, maka-data sila, makagamit sila sa internet connection sa bilog nga adlaw. Tama na kita ka-advance sumong mo. Why kita iya siling nga yara pa sa kung may gusto ka ipalabot sini nga mensahe sa kakilala mo sa piyak sini nga barangay. Matutod ka nay kag may mga kuyab-kuyab ka pa nga himuon para nga mabalaan niya kung ano ang mensahe nga luyag mo ipalabot sa iya. Subong iya tama na kita ka-advance, may cellphone na kita gani. Kadamo-damo pa iya sa nga means of communication. Pwede ka man kaagi sa Messenger, sa Viber, sa Zoom, sa WhatsApp, or sa diin dira. Pwede man niya gani makatawag sa cellphone or sa landline. Pero tinga wala aw. Why ginhimo inasa nga Bacolod City aw? Sa local government unit sa Bacolod aw? Amo gani ng what if ko subong. No? What if may balatian or may nagabalatian abi sa isa sa mga badyaw nga makalalaton? Oh? Tilatnan niya mga taga-syudad sa Iloilo? Bangod sa pagka-irresponsable sa nga pila ka mga opisyal sa nga Bacolod City, sa local government unit sa Bacolod City? Kung hindi man opisyal, empleyado sa Bacolod City government? Hindi bla? Tiyan mo na nga furious si Mayor Jerry Triñas. Sa aton sinimatag palamati. Kang ginakabig iya nga highest level of stupidity ang ginhimo karon sang kung sino man nga opisyal, granting for the sake of discussion, kay nagapamiriphi si Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi siya ang nagmando. Oh? Pero by command responsibility sa aton sining mga kabombo, may salabton gyapon si Vice Mayor Elcid Familiaran. Gahimo lang gali nga matumato lang gali iya ang mga tao sa idalom sa nga Bacolod City Government. Why kabalo iya ang acting mayor subong? Oh? Hindi bla? Sa aton sining mga kabombo, tiyan mo na nga nagakadapat iya banwa nga mayara sang proper coordination para hindi magsalangisag, para nga hindi iya makatuga sang problema or mas lala pagid nga problema pananglitan. Oras sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, istorya naton balita ni Bombo Jomar Villa.
bana naghikog sa banwasang Saraga kag si Police Colonel Joristi Coronica nagsabat diriyo kay masami ginagamit ang iya sining pangalan nagapangayo-ngayo kuno financial support sa mga negosyante. Ang balik Colonel Coronica siya way ko sinadreya sang labot. Balikantay ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumor. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas
agud makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo. 29 minutos na kaligad sa takna nga launa. Balik sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa Udto. Check na naton this time balita ni Bombo Jomar Villa. Bana naghahikog sa banwasang Saraga. May problema sila kuno sa iya sining asawa. Kag si tawag si Police Colonel Juristi Coronica nagpahayag nga way siya sang labot sa sining nagagamit sa iya sining pangalan nga nagapangayo ngayon sa financial support sa mga negosyante diri sa syudad sa Iloilo. Momo Jomar sa report, please come in. Ginalantaw nga away mag-asawa ang ining rason sang sining pagkomiter sang suicide sang sining bana sa may banwa karon sang Saraga ay Iloilo. Based sa latest kapag pagyangot naton kay Police Lieutenant Marlon o Marion Asparo, ang deputy at si Police sa Saraga Municipal Police Station. Bali ang ining insidente nagluntad sa may barangay Tuburan Solbod. Ada sambit nga banwa kung sa dinti ang biktima mo ng 42 anyos nga si alias Jeff, no? Liborer ini siya maputsam. Kag may tatlo inis na kabataan sang iya sining asawa, no? Based sa patigayon sa investigation sang otoridad, mga alas 11:30 ni na Sapuan, kagabi ang ining biktima nga nagabitay na, no, sa balayan sang ila sining puluyan nga tiuman lamang ini sa light materials kag gingamit ni nga lubid amo ang nylon, no, nga ang kadako sino kita mo ni blang ginahigot sa kandeng do man kadako ang gingamit sining biktima kag nag-commit sang suicide, no. Based sa pag-usisa sang otoridad dito ya Bombotsam, prior pa man, no, sa sining natabo kay sa pag check dire sa tong June 22 bali nagpauli ini siya alin sa Ulbrahan kiti pumuli borer dire sa may Iloilo. So papauli ya siya sining puluyan natukiban sining ati wala na, no, ang iya sining asawa kag tatlo sining mga kabataan and pagkaulihin natukiban niya nga dito kuno nagpauli, no, sa Negros ang asawa upod siya sining tatlo ka bata kay antes pa man kuno na tukiban niya nga way na to nag-away ni sila nga duha, no, ang ining lalaki kag babae. So man ang isa sige na lantaw rason nga mo to nagpauli sa Negros ang sining asawa. So tapos ka natabo ni gintingwa niya nga makapadulong sa Negros agud nga puntaning nga sugaton didto ang sining asawa pabalik diri sa syudad. Kag kahapon sang hapon nagpauli ni sa Negros, hoy ang iya sining abaga kay way sang o kunway madala ang iya sining asawa kag iya sining tatlo ka makbataan amo to nga nag drinking session ini sila upod sa iya sining bayaw kag utod dito sa may nasambit karon niya nga barangay Bombotsam, no, ti upod batos na naginom sa Makulobo Gilimnon kag based to ganin sa panaysayon man sa iya sining bayaw nga nagtuad ini siya, no, sa iya sining problema regarding sa ila sining pamilya kaya ang na-mention niya to financial problem, no, amo na ang ila sining pahayag natin ginaawayan sa iya sining asawa kag do kasubong balangan na nagapamilin daily na siya nga doon din sa kuno kasarang sang iya sining pagpangabuhi, no, ti ara man kuno iya sining mga upod nga gina-encourage siya, no, nga ti atubangon na kuno man nga problema kay ti masurbar na ina Bombotsam kay ti way mo siguro sila to expect nga may nagali, no, may patimaan nga mag-committer ini siya sang suicide. Kamo to aling kagabi nga nag-chat sila kapag takna alas 11:30 nasapuan ng ini siya nga nagahang, no, kung nagabitay sa ila sini karon niya nga balayan Bombotsam. Ay man sa ginalantaw nga foul play kay na-mention mo diri sang otoridad nga may mga incident na nindaan nga nag-attempt panin siya nga mag-suicide ugaling way lang nga madayon, no, sa sining sambit karon nga biktima. Ipabati tabla, no, si Police Lieutenant Marion Asparo sa mapagangutan sa Bombo Radio. Nga nagabitay sa siling sa ilabalay gamit ang nylon rope nga nahigot sa iya nga liog. Anong balay nila materials lang eh? Ano lang man, lapitanay lang man.
Kay as backgrounder sa na sir, sa kudi ini si ang biktima nga kudi gaubra sa construction sa Iloilo mo. Sang June 22 napuli ni sa balay nila. Pagabot niya halin sa lubrahan, wala tong asawa niya kag ang tatlo niya kabata. Kay prior sinagay nag-away na sila sang asawa niya. Nag-away. So nabalaan niya nga ang asawa niya kag ang tatlo niya kabata nagpuli sa Hinigaran sa Negros Occidental. Kabok kayo? Oo. Kay taga dito ng asawa niya. Karon ginapas siya ni kahapon sa aga dito sa lugar sa asawa niya. Ti karon wala lang takabalo, napuli siya, wala yan gid nadala ang iyang papuli ang mag-iloya bla ang sawa ya kag tatlo ka bata. Nakabuti siya kuno hambal sang utod ya kag bayaw niya mga lasotso sa gabi sa June 23. Tapos nag-shot sila nga tatlo kag hibumunot laglain ang buhot niya. Oo. Suno sa iyang utod kag iyang brother-in-law bagi ang utod sa asawa niya bla. Oo nga wala na kuno pulos ang iyang ila pangabuhi, guba na, mayo pa kuno nga utason ko na lang kabuhi ko. Kag prior sina Bubo Jomar may pila na sila ka-attempt nga mag-suicide. Prior sini, oo. So, pero may kuno ginahalinan mo lang daw financial problem lang ang misunderstanding nila si Mrs. mo. So, amo to, kundi lang ginominom to sila, nagbukas sila sa kuno kalipid, senior. Why pa kanina ako naubos, nagising siya sa puli, sa malamang ang balay sa utod niya, kabalay niya, sa likod lang man isang balay, ang balay sa utod niya. Ikaw na lisensya sa utod niya, kag sa bayaw niya, mauna sa kuno. Nabilin to ang kidalupay-lupayan mo sa actually sa utod niya kag bayaw ang bila man na istorya, mamana bila. Di karon nakalakat na to sa balay niya. Galing di maributa, kadi nabilin to ang utod niya kag bayaw. Gistoryanay. Kaya di sila maributay, ang balay sang bayaw niya, sugdon ko to anay to. Sus, why gani nabta niya to, nagakabit na sa balayan ang iyang bayaw. Nga mo nga aton nga biktima. Ay, ho. Ano balay nila ni light materials? Light materials lang ni base sa picture naton di kay wala gid ko nakakadto dito ang picture may picture lang nga gipictura sa aton nga investigador, light materials. Ano man may gingamit sa nga bangko sir para maghangkag naglumpat? Oo, nagkata mo ng bangko nga laba abla dire sa napatong. Kag naglumpat kay kaani gamay na siya nga ba nga tawo. Gamay nga tao kay kita mo ng nylon lang daw extension cord lang kagamay bla ang hilo na bla. Higot sa kanding. Higot sa kanding amo to ang nakita sa ngamon nga chief investigator. Ginagaw pa ganin nila revive galing kay wala na revive naggrutong dila ya kana tan-aw sa chief investigator to ano gito na kugagid sa bla. Okay. Tapos gin-advise man gani sang amon nga investigador nga dalon sa ospital. Galing nagpamalibad niyang utod ya kag ang bayaw niya nga hindi na lang kay rason nila basi nga iswab pa sila kung basi magpositive pero di pa nga bay kita ni kay by procedure tani nga dalon sa ospital para ma-declare tani ang situation niya bala. Okay. Sir, go ahead. Tapos ang aton nga biktima ara subong sa Sumagpao Pinalaparlo sa Santa Barbara subong dala sa pamilya dito. Why ka mo na lang nga foul play sir? Wala so far wala kay ang istorya sa amon nga investigador may suicidal instinct ni sa kuno kay kapilanan ni sa kuno mag-attempt kuno kay pirmi sila kuno suno sa aligasyon man dito sang napamangkutan sa amon investigador nga daw pirmi na sila gaaway ni Mrs. niya daw may misunderstanding, financial problem mga amo na bala tapos ini sa pirmi kumubugan ni siya
may ano siya bla, may suicidal instinct siya. Joms? Si Police Lieutenant Marion Asaro, no? Ang tabakaluluway pag isa ning makabataan nga nabilin kay Lonsay pa ni mga minoridad Bombotsam. Amogid? No? Tinagal skwela pa, man siguro basta kung mag-asawa ka mo, hindi kita malikawad ang problema mo nang panugyan sang pulis, no? Nga pasulbar ginaya bisan ano yung problema Bombotsam. Aha, all right. Hawiran ko ginanay isa mo kabalita, Joms, kaya lang alang ni naton Chimpo. Sa iba nila, sa iba yung public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Kini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Mas Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Naglaing ginbuot sang amay kay ginpalagyo ang ginpalayo sa iya, no? Ang tatlo niya sini ka mga kabataan, di sino manabing amay ni maglain sang buot. Kung tani gin konsiderar mananay sang iya sini asawa kag kung madalam lang sa istorya, inistoryahan sang mayo, naturalmente lang na iyang sa tagsa ka mag-asawa, problema gidang may mga problema gidang ginasalapo. Amo kanina nga duha ka mo, mag-asawa ka mo para nga ti isa kang isa sa inyo magbinuligay sa pag-atubang sa inyo sa nga problema. Di ba? Anyway, dugang sining mga impormasyon na inyo bantayan sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka
ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Suno sa pagtuon ang paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair. Oh, and good afternoon gid sa inyo. Happy Saturday, happy weekend. Ini si Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Today is Saturday, but huwag kita sang interviewhon. Nga man, bigas na interview na ang aton nga winner sang Sunday sa Good Morning Philippines. So today, letter reading kita. And later on, announcement sang aton nga winner para sa sininga semana. Ganun sa tanan nga mga nag-join dira, kabay nga, nagapamatigid ka mo or online ka mo, nag-watch ka mo so that ka mo gidang una nga makahibalo kung sino ang aton nga napilian from among you ng mga letter senders naton whose letters we were able to read this week, including to ang sang Saturday. Gani, I welcome you all mga kabombo. Ini si Tita Regine on the 24th of June. Uy! San Juan. Sino na ka-experience nga ginbasyahan tubig da al sa kamot, ako ya wala. Kamo, I'm sure no a lot of places nga nag-celebrate sang ilang ka-fiestahan are really enjoying sang sininga adlaw. May ara nga nagapamasya, but be very careful ha. Please, hindi tanan luyag nga ginabasyahan kag naga-enjoy nga basyahan, especially kung may mga ara sila yung mga commitments, no? May ara sila yung mga kaladtuan nga hindi sila dapat nga mabasa. Alright? So, pili-pilian ninyo mas better, no? Kung kamo-kamo na lang ang magbasyahan ay dira. Hindi lang sa mga nag-aagi nga mga salakyan, especially kung mabasa gid. Kita mo tong balita kaina sa isang nang pungkoy sang kabo kay tingin basyahan ang iyang samtang nagabiyahe siya, no, naga-single siya nga motor. Anyway, sige, whatever experiences you have for today, open kita ha sa pagbaton sila sa inyo mga istorya. Basi kung luyag ninyo nga i-share diri sa aton ano experience nyo sa San Juan nga celebration today. Pwede gid nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Welcome na sa KLP, ano na si JR Claret from the Bomba Music Festival. Ngano, mayong hapon. Dawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Patong na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko guma ang bulabaw, kung malangog wa nailangin. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Patong na lang sakitan lang ko. Patong na lang maski sakitan lang ko. Dawato na lang permi. Ako yung literally nag-sing along gid ako diri sa booth with this song from JR Claret. Ngano, good afternoon again. 18 minutes after 2 o'clock. Ari nakita sa aton yung first story, ginashare diri sa aton ni Lolo Gideon sang Dumaraw Capiz. Dearest Inday Regine.
Good afternoon sa tanan nga members ng Bombo Radio Iloilo, kag sa imo Inday Regine. Grade 1 lang ang akong bugto nga anak. Kung magpauli siya, ginaaway siya sa iyang mga pakaisa. Nagahibi lang siya. Inday Regine, nakatapos siya sa high school at college, mga 5 years. Nakaobra siya, may service nga jeep, iya ka kompanya. Bisan kapoy siya, kulang sa tulog, nagatext ang iya pakaisa, nga sugaton sa malayo nga probinsya, sugaton kag idulong niya. Naluoy gid ako sa iya. Amo ina permi. Inday Regine, daw wala sila awa. Ara man, kilala niya ma-text, Manila halin, sugaton niya sa airport or sa pier, minsan sa malayo nga province ng Iloilo idulong. Mahulat pa siya, mga 15 hours, kag makapauli sa balay. Nagapasalamat ako sa mahal nga Diyos kung makapauli siya. Pero lang ako nagakabalaka sa iya kung nagabiyahe siya. Inday non-stop dulong sugat niya. Inday Regine, abot siya sa balay. Wala ako nagapamangkot kung ginabalikan ang iya gasolina. Kay abot siya sa balay, bisan sudan, wala. Sobra kabuot sa iya. Gusto niya makabulig. Inday, gusto niya makabulig, pero siya ang kawawa. Daw ginainto siya. Tani matumato sila. Damo taxi sa airport or sa pier at sa mga provinces. Damo jeep, bus. Inday Regine, gusto nila sitting pretty. May pera sila. Kung sugaton sila kag idulong. Siguro alam mo na. Inday Regine, sa nga panahon, damo na mga salakyan. Siguro kami gid ang makaluluoy. Maayo sila, madamo sila. Inday, ini ang sabi, no? Ang akala nila, madali lang ang mag-drive. Bisan pamilya, napabayaan. Kamahal na sa tanan. Gusto nila free ride. Kung bawion ka kumpanya ang jeep, basi mamatomato sila masakay sa taxi, jeep, bus. Madamang gid salamat, Inday Regine, sa pagbasa mo sa akong sulat. God bless you always. Kag sa imong nga pamilya, ang nagpadala si Lolo Gideon, 60 years old, San Dumaraw Capiz, Iloilo. Lolo Gideon, I do understand ang imong nga feeling regarding sa safety sang imong nga bata kag ang imong nga fear. Basi balakon, daw ginainto lang siya, gina-take advantage lang siya. But according to this sa imong nga story, daw wala mo na pamangkot ang imong nga bata. Kun bala, ginabalikan man siya, ginabayaran man siya, ginatagaan man ang iyang gasolina, ginatagaan man ang iyang effort. So siguro dapat pamangkuton mo gid na siya anay, no? Kung interesado ka gid nga mahibaluan ina Lolo Gideon. Or naga-base ka lang sa tagsa niya kapag pauli, siling mo, bisan sudan, wala siya dala. Siguro, no, ang imo nga anak, basically, buot lang gid siya. And you said, gusto niya lang gid siya nga makabulig. But I know, kung mga close siya man ang ini nga mga tawo, kung mga friends niya man ang ini nga mga tawo, ang isa, hambal mo, do pariente niyo, no, do pakaisa niya. I'm sure, no, siguro may understanding man na sila. And siguro, kaintindi man na sila nga hindi pwede. Kamahal na nga daan sa gasolina subong. Ti ano haw, nagasulolobra gid ang kwarta sa imong nga anak, sa imong nga paglantaw. Nga okay lang sa iya, sugaton niya na. Tapos mahulat pa siya tag 15 hours, that's more than half a day. And then, mabalik pa siya. Tapos, he does not get anything from his effort. Wala man lang balik sa iyang gasolina. I do not think so. Kag siguro naintindihan man na sa mga tao, sa mga amigo niya, sa mga paryente niya, nga nagapasugat sa iya. And we do understand, no, nga hindi niya owned ang ina nga salakyan, according sa imo, iya ina sang kompanya, do ka delikado gani, no? Kay basi wala mahibaluan sang kompanya, basi ma-foul ina dira siya. So siguro sa ina nga anggulo, pwede mo man siya ma-ask. You could always ask him. Kag so that hindi ka bala mag-worry kay basi bala wala basihan
ang imo nga pag-worry dira, wala basihan ang imo nga feeling nga daw ginatunto ang imo nga bata or gina-take advantage lang siya sa ang iya nga mga friends or sa inyo nga mga paryente. So siguro Lolo Gideon, you ask him first. And if ever, no, wala gid man sa may ginabalik sa iya or if ever kung ano lang ang nagasto niya sa gasolina, wala na ang ginahatag sa iya, basi kung he does that, no, out sang iyang maybe out of their beautiful relationship, sang ilang friendship or out of his kaluoy man kag understanding sa sitwasyon sa mga friends niya. Kag siguro lang gid, no, he is doing that nga daw halog man sa iya nga tagipusoon. Meaning, he loves to do that because he keeps on doing that. Because kung hindi yan na inaluyag, siya man na mismo, no, mabatyagan niya man nina. Siyempre, makapuyan siya in the first place and magastuhan siya. And kabalo man siya nga at risk man ang iya dira nga ngalan, ang iya dira nga trabaho because hindi iya ang ina nga salakyan. And you said, nakatapos siya high school, nakatapos siya college, so which means nga maalaman ang ining imo nga bata. So Lolo Gideon, kung gusto mo gid nga masigurado nga ti wala gina take advantage ang imo nga bata, istoryahon mo siya, pamangkuton mo siya. Kay siya ara dira sa imo, makita mo siya, kag anak mo gid siya. Pero atong mga friends niya, kung sila pa to yang imo nga approach, sila pa to yang imo nga hambalon, basi kung hindi nila maintindihan, kag basi ma-offend sila because wala mo fully na hibaluan. For all you know, basi kung may ginahatag man, so siguraduhaan na sa imo nga bata. And then you ask your child, gusto niya na, nalipay siya sa iya nga ginahimo. And then nabalon mo siya sang imo nga balatsangon, sang imo nga fear. Siling mo, nabalon mo siya nga ti ako after lang gid sa imo man nga welfare, sa imo man nga safety, hindi ako luyag, nga nagakapakabudlay ikaw dira, you are not getting anything. And may mga ginarisgo ikaw dira, kag extra gid ina iya nga galastuhan, if ever. But sa akon lang gid, no, sa amo sila nga setup, feeling ko lang, may ara na sila yung inistoryahanay. And siguro there is something nga ginahatag man sa iya. So it doesn't mean nga ti pupuli niya wala siya sang dala ni sudan. It doesn't mean, no, nga ti wala gid siya ginhatagan. But anyway, para nga masigurado mo gid, you could always ask him, Lolo Gideon, para nga makakas naman na ang worry dira sa imo, makakas naman na inang panghuna-huna nga basi gina bintahaan lang ang imo nga bata. And I guess he is already an adult and kaintindi, kagkabalo na siya, no? Kung ano ang bentaha para sa iya, kung anong hindi bentaha para sa iya. But ang kinaugali niya nga mabuot and very willing sa pagbulig sa iya nga mga isig katawo, well, I guess, no? Siguro ikaw man ang nagtudlo sina sa iya, being your son, I am sure may mga values ikaw ang gintudlo sa iya, kag ina ang mga manami nga mga values, siguro gina-keep niya gidina, and then gina-practice niya gidina, but there is nothing wrong also. Kag naintindihan naton, bilang isa ka ginikanan, hindi ka giduyag, nga disbintahaan lang ang imo nga bata. Okay? So, kalma and ask, pamangkuta siya, para nga magtawhay man ang imo nga isip, and if ever, kung ano man ang kamatuuran dira, you can always give him a piece of advice coming from a father nga sigurado gid ako, no, nga mamati gid sa imo bilang iya nga amay. So salamat gid sa imo, Lolo Gideon, sa Dumaraw Capiz, and keep on sending your stories diri sa KLP. 27 minutos na makalipas ang alas 2, kaupod sa gihapon ninyo si Tita Regine sa Dili Madugay. Mag-announce kita sa aton nga winners sa sininga semana. So, dira lang gid kamo and continue watching or continue listening. Up next is the story, this is the 39th story of Miss G with matching mga pictures. Salamat gid sa pagbunumbalik sang kahapon lamang program. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023.
Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffol sa mga suki sa plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga salamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. We are ready to give you ang story ni Miss G, her 39th story, Dear Tita Reg. Good afternoon, Tita. Kabay, happy gid ikaw today. Healthy, pati imo nga family. Amuman sa tanan nga katapos ang bombo kag mga avid listeners ng KLP. May nadumduman na naman ako, Tita, nga isulat. Wala na ako inspiring nga mga stories, Tita. So, tiyagain nyo na lang, anay. Ang mga wala diri, wala didto ko nga sulat. Haha. Importante, makayuhom ka mo gamay, Ang akong i-share tulad na hanungod dya sa mga na-experience ko. So, nag-work ako sa isa ka English center diri sa Iloilo. Ang first ko nga company nga ginobrahan, ang dira dampi sa amo ni nga lugar, hindi ko na kuno pag-i-mention. Ang mga students, Tita, Koreans, Chinese, Japanese, Mongolians, Vietnamese, kag iban pa. Baw, Tita, permi ako na iya late kung may 8 a.m. ako nga klase. May times na, Tita, nga nag-taxi ako na, baw, pero late man ako gyapon. Tapos mahal pa ang bayad ko sa taxi kaysa sweldo ko sa class nga na-miss ko. So pag-abot ko na sa cubicle ko, Tita, kisa, ate, may mga artist na, Tita, or relief teachers. Baw, may teacher na nga nag-relieve sa student ko, lalo na pag Japanese, Tita. Kisa, 10 to 20 minutes before sang class, ara na sila yung, Tita. Tiki tungod late ako, sa labi ako na nag-stay, Tita. Kay iba na nga teacher ang nagatudlo sa student ko gamit ang akon nga cubicle. Pagka-stay lang ako na sa cubicle ko, kung dito mismo ang teacher maklas sa iyaman nga cubicle. Iban nga students, ga-change na sila teacher, Tita. Kaya permi ako late. Lalo na first period. Tapos may best na, Tita, nga gindula na nila ang 8 a.m. ko nga schedule kay best in late gidya si Iyay. Pero after pila ka weeks, ginapabalik ko naman na, Tita, kaya nag-promise lang nga hindi na ma-late. OPM, Kadugay nga dansa ako maghimos, Tita. Bisa alas 5 pa ako na magbugtaw kag maghimos.
Alas 7, ako na igapon gahalin sa house. Very good. So, enjoy man ako to, tita, sa first job ko bilang ESL teacher. Bale, man-to-man class ato, tita. Ang mga students, mga sweet, lalo na mga Koreans, uyo na nila ya, chika-chika lang sa klase, kag magtinagwapa. May isa na ako sadto ka student, tita, na kung 10 minutes na lang gani bilin before mag-end ang klase namon. Mabala siya nga, teacher, 10 minutes left. Let's stop the class. It's make-up time. Tapos ma-retouch na siya yung tita, mamulbos, mang-lipstick, kag manghusay. Baka nami, gid. May araw man ako nga estudyante, nga magsulod na siya sa klase. May dala na siya yung tita snacks nga para sa amon duwa. Hindi pa naman ang daan, pwede kakaon sa sulod sang cubicle during class hours. Baw, tita, ang ginahimo na namon. Nasampaw-sampaw na namon ang books. Tapos nabutang ang food sa likod para hindi makita. Tapos ang tangga klase, ginakuot-kuot lang. Then, kung maglabay ang mga team leaders nga nagalibot, wala lang kami na. Baw kadungol, tita. May balaan mo. Nagmana gid mga students ko sa akon. Oh well. May best man na tita Regine, nga iba niya mga students, mga damak. Ba one time, tita, ang first student ko sa aga, wala nakapangalimog. Kaya bala mo, tita, ang room ni Lara sa second floor, kag third floor. Tapos, sa first floor sila nagkaklase. Tita, iban na iya, gadalagan lang na sa first period nila nga klase. Iban, wala bra, natabunan lang book. Iban mag-ubog taw. Iban nakapadyama lang na kita. Iban wala ka pang hilamos. Mga damakers. Haha. Balik sa student ko nga wala ka pang limog, tita. Lalaki ito siya. May itsura man tani pero hindi hygienic. Ay about, tita. Pag good morning ko sa iya, nanguy ab siya. Bow, you di clean clocks, tita. Grabe yung mga terms. No kanal sa kam ko gid ang baho sang sungad niya, tita. Ewness gid kaayo. Sanjada. Sa mo nag-eat pa dira. Or nagapangapin na. Dili gid manami. Ti, medyo na-create lang ako gamay, tita. Dala smile nga plastic. So, gina-imagine ko lang, no? Pataason ko patani kilay ko. Kaso that time, wala ako kapangilay. Haha. Tiyan ba ako nalang sa iya? Dear, next time, please cover your mouth when you yawn. Okay? Tapos nag-story siya, tita. May ara pagid ako student. Tita, kada maglase kami, na-compare niya na ang panit niya sa akon. Kaya nga ako no, Pinay ako. Pero mas puti pa ako ya sa iya. Di sabat ko siya nga. Hindi tanan niya Pinoy, itom. Muna yata niya pa na arm ko. Tapos itupad sa iya. Baw, dunami gan iton, tita. Joke. May ara man na, tita, mga kids, nga students, nga tama, ka-cute. Tita, they're so adorable. Ba may times na, tita, nga ginakumo-kumo ko na sila. Ginakungkong ka, ginahag-hag. Baw, isa ka best, tita. May bata, ako ang kusi-kusi, iya chick. Pero hinay man lang. Tapos ginhag-hag ko, tita. Kaya na, gid ako ya. Huwag ko katulupangod, ara gali ang nanay niya, gatulok. Ay, sus, tita. Tiyang bata nga ato, hindi ko ato student, ya tita, baw, ginpaturungan ako sang nanay niya. Ti, pawala lang si iyay. Smile, smile. Kag maglakat. Bay, ara man ako na student, tita, nga hindi gidya gusto magklase. Sang 1 week pa lang, tita, gipabayaan ko lang anay. Nagpasugot ako nga ti, chika-chika lang, free talk. Bale, na-open lang namo ng book kuno abi, tapos wala kami ga-class, kay lain-lain, amon niya na istoryahan. Sa second week na, tita, same gyapon gusto niya. Pero wala na ako nagsugot. Tisiling ko, you're just wasting your parents' money. They work hard to provide your needs. Your classes are paid. Tapos damo pa ako wakal, tita. Balang ko pagit siya nga, dapat i-value niya ang pangbudlay ng parents niya. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Ti, nakarealize siya, tita. So, nagsugot na siya na maklase kami. Kaya seryosoho niya na ang lesson.
Best in counseling kagali iyay. So sang dito ako nag-work nga company tita. Mas nanamian ako magtudlo sa mga Japanese kay mga matutom ang mga Hapon tita. Wala gid na iya may nagaka-waste sa 15 minutes nga klase. Tapos ang lahi nga permiga change sa akong tita, mga Vietnamese as in. Hindi gid nila ako yabet tita. I didn't know why. Kisa 3 days pa lang, na-change na ako na nila. Ano ni mo ta? Mga uya. Sobra ka. So, amo na nga nakibot ako tita kasi nag-teach na ako online. Most man sa students ko Vietnamese. Tapos gadugay man sila sa akon. Basi pang online lang ako Share ko man tita, ang naging batasan ko man sa nag-work ako dito. Wow. Sabi mo tita Regine, ano na pang ubra ko na? Ginapang move ko na ang schedule sa mga students kuya, kisa tita, kaginabaylo. Tapos sa books, amo man tita, kung feeling ko boring sang book, kagini useful sa students. Nasugo ko na sila nga makadto sa office, kaghambalon, nga mailis book. Feeling ko na irita na itong mga office staff sa akon. Sanghala ko kailis-ilis tita. Nag-stop lang ko, so na-notice nila nga daw ka-frequent na. Tapos pala ilis, pagid ako na cubicle, tita. Bale, may 4 wings na, tita Regine, nga lain-lain. Baw, tanan na tita, nasa iluhan ko. Wala ako naguntat, hasta wala ako nakita ang best cubicle nga paragid sa akon. Palabutita napili ko na ang nami ang wall, presentable, malamig, grabe ang aircon, tapos lapit sa door pagwa. Haha. Kisang naobra ko na, ginatalk ko na lang ang teacher nga magbaylo kami, lalo na pag mas feel ko iyak cubicle. Haha. Ay nga batasan ni iya isang una. So na-mention ko na before, may pagka-reklamadora ako tita. Baw. Kung may mga events na tita nga mandatory, kag need gid man mag-attend, kag magbayad, ay gina-question ko gid na iya tita. Lalo na kung mabalaan ko nga daw hindi fair. Tigi sa ginapamatian man ako na nila tita, kag gina-consider. Lalo na pag hindi gid ako ya konforme. Isa man na sa nanamian ko sa amo to nga company, kay ga-accept sila suggestions tita. Enjoy man ako to sa work ko. Wala lang ako nagdugay dito, kay hindi gid ako satisfied sa salary. Ay, ahay. Hindi man sa tinikal, o kung ano pa man tita, no? Pero ang ma-earn mo to 8 hours, kaya magali kitaon sa 1 hour, basta maghimakas ka lang, kag mag-strive sa best. Tuod. Grabe, no? Pero thankful gid ako gyapon tita, kay kung wala ako dito nag-start, hindi man ako makalabot sa kundiin ako subong, grateful gyapon sa mga experiences. Ang relationship ko sa mga colleagues ko tita, okay gid. Kagdamo man ako nangin abyan. Nagalin man ako dito tita, nga okay kami sang boss ko kag mga managers dito. Let's move on sa mga pics tita, okay? Engineer, mga pictures kita. Bale, pabebe pa na di si iyay. Haggard of results ang Fez. Plus arte-arte, nga hindi man ngayan. Ay, ambot. Enjoy ako sa mga ginapang sulat mo diri, Miss G. Ang naka-pink ako. Kag may upod ako nga naka-gray. Paki-flash nato ng ginamini nga picture, ha? Siya ni ang mahilig mag-retouch 10 minutes before matapos ang klase. Teacher, makeup time. Sige, can we show the pictures, please? Ara siya siguro. Amo tong gwapa siguro. Nan. Ang naka-pink. Amo si Miss G, ang student niya, Korean. Kagwapan mo. Amo siya gali si teacher, makeup time. 10 minutes before mag-end ng klase. Tapos, ang nakakalo, ako nga may upod. Nakakalo ako nga may upod. Japanese student ko ni siya, tita. Nan. Akang gwapa sa imo diri, Miss G, oh. Then, ang naka-green ako, upod ang isa ka teacher, bale, nagkadto lang ako na di sa cubicle niya tita, kag magmarites, kay vacant. Alright. Then, ang ibang nga pics, mga Korean students ko na tita.
Gin-save ko na ila pics ang una kay ako ila favorite teacher. Bale, nagpa-picture lang ako sa students ko tita kung ako ila favorite. Haha, char. Grabe kang idea. So takop ko na ni ha, Tita Regine, ang sulat ko kung may madumduman pa ako sunod, i-part 2 ko lang Bale, kaagi ko ni gali dala, iban ko nga student sa Guimaras tita, pagmanggahan festival. Pero salot ko lang ni sa mga next letters ko Ang tsura na mo ni Ann, do mga timbang nila, kay kami ang pinakaitom tita. Haha. Bali puti lang ako kung magtupad ako sa mga itom. Ay ilam. Sige na tita, hehe. Dere na lang dangat anay. God bless, hugs, and love. Best regards, Miss G. Actually, si Miss G sa mga pictures, she could pass for a Korean. The Koreana ka man, Miss G. And beautiful ikaw. Nami imo skin. Flawless. Ka-enjoyable, no? Sa imo nga mga ginapang share diri sa amon. You're just so candid and so natural and so honest sa imo anay, no? Nga kaugalingon sang hindi pa ka-reformed, kumbaga. Hindi ka pa changed. But anyway, kanami, because ginapang-acknowledge mo, no? Ang mga weaknesses mo sa una, ang mga flaws mo, ang mga faults mo, kaya ginaako mo ina, no? Wala mong gina-deny. Kaga, you said, no? Nga, bisan ikaw man daw, hindi mo man ma-imagine nga, may mga times nga daw, nakaya mo himuon ang mga amo to, ang mga pagsinuplada mo, ang mga pagkareklamadora mo. But anyway, that was before. What is important is the now nga you're a changed person already. Sige thank you so much, Gid, sa imo diri nga gin-share sa amon, and salamat sa mga pictures ka mga beautiful sa inyo tanan. Thank you, Gid. Ang atong nga oras, 45 minutos bakaligad. Ang alas 2 sa hapon, magabalik kita. We can still give you more stories diri sa KLP before we announce our winner for this week. Magabalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pinakamang importante ng mga pahibalo. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag Third story na kita from Zia sa 4th District. Dear Tita Regine. Bago ang tanan, nagahatagid ako sa katahuran sa imo kung sa tanan nga matagpalamati isang Bombo Radyo. May kasaysayan man ako parte sa pagigugma nga hindi ko gid malimtan. Kabay ang ining istorya ko, makahatag man sang leksyon, ilabinigid sa mga teenagers subong. Kalingawan ko nagali tita ang pagpamati sa imo program. Sa akon table diri sa office, ara gid nagatungtong ang akon gamay nga radio set. Kaya hindi ko luyag, mamiss ang kahapon lamang program. Nagalingaw gid ni sa akon, nagakakas ang akon nga stress. Siguran kong akon istorya, sang high school ako, diri man ako sa amon banwa nag-eskwela. Nagapatigid ako nga ang high school life, amo ang pinaka-memorable nga bahin sa akon kabuhi. Nga aman, bangod diri ko na experience ang first love kag first boyfriend. Kasadya sa high school life, kay halos ang tanan nga first, diri mo maagyan. Damo ka friends nga makilala, damo ka situations nga ma-encounter, damo ka katuntuhan nga masudlan, kag madamo pang iba nga eksperyensya nga amo gid ang nagahatag duag sa aton kabuhi. Basta ako, the best gid para sa ako na akon nga high school life. May ara gali ako best friend sang high school, tagon ta lang siya kay Arlene. Si Arlene mabuot kaga very motherly. Daw tunay gid nga mag-utod ang among nga pagkabigay. Siya ang dalaganan ko for advices kag may shoulder to cry on. Bisan diin kami magkadto sadto, hindi kami mabulag. Nakahibaluman ang tagsa namon ka pamilya sang among nga closeness. Kag sama-sami, kun damo tulunan, either siya ang naga-sleep over sa balay o kun ako man ang nagatulog sa ila. Tungod sa kay Arlene, kag nakilala ko ang akong nga first love, tawagon ta lang kay Kobe. 4th year na kami, sa ginpakilala ni Arlene sa akon ang iya pakaisa nga si Kobe. 4th year high school man sadto si Kobe, pero diri siya sa syudad naga-eskwela, sa isa ka private school. Nagkilalahay gali kami sa nag-birthday sadto ang mother ni Arlene, kag ara man sila. Ang mother ni Kobe, utod sang mother ni Arlene. Close si Kobe kag si Arlene. Gipakilala niya kami. Kag halin sadto, gintay-tay-tay-taya na kami ni Arlene hasta sa nagpangaluyag sa akon si Kobe. Kag after 4 months, ginsabat ko man siya. At the age of 16, nangin first boyfriend kag first love ko si Kobe. Actually, talagsaman lagi kami nagakita ay kasi sa syudad siya, samtang ako ari diri sa amon. Maayo lang kay may text kag call na sadto. So bisan paano, makakommunicate kami ni Kobe. Ang amon kita ay hindi alalangay. May ara once a month, twice a month, depende sa kung saan o siya makakadto diri sa amon. Pero grabe gali no, Tita Regine, ang mahimo sang love. Gintudloan niya kami sa ginatawag nga patience kag perseverance. Nga bisan ano ka budlay, agwantahon mo para lang sa tawo nga palangga mo. Siyempre tita, kay mag-boyfriend na kami, dapat ipakilala man namon ang tagsa-tagsa sa amon pamilya. Nahimo man namon ini Tita Reg, bisan medyo ginakurdam kami kay base akigan kami or hindi sila luyag sa amon relasyon. Pero sa kaluoy sang Diyos, okay ang both parents namon.
Why man sila naakig pero nagbilin lang gid nga dapat unahon gid anay namon ang amon pagtuon. Kay mga bata pa kami, kag ang pagkolehiyo dapat seryosohon gid kay dira nakasalalay ang amon kadalagan sa ulihi. Mga obedient man kami nga duha ni Kobe gani gin-try namon nga mangin wholesome lang sa amon nga relasyon. Daw wala lang mabalaan, nakaisa na kami katuig ni Kobe. Sa nag-graduate kami, pareha pa kami nga nakatambong sa tagsa namon ka graduation. Sa nag-college na ako, diri na ako sa syudad. Naglapitay kami ni Kobe, kag malipayon gid kami. Nag-board ako diri sa syudad. Actually, upod man kami sa akong best friend nga si Arlene. Ginahagad man siya tani sang mother ni Kobe nga didto na lang sa ila ma-stay, pero mas ginpili niya nga mag-board na lang para magkaupod kami sa gihapon. Sang nag-board na kami, mas nangin close pagid kami ni Arlene. Madamo man kami sa mga inagya ni Kobe bilang magnobyo. May ara sunggod-sunggod, sunggoditis, may imon-imon, may bais-bais, away-away. Kag madamo pa sang iban, nga normal man lang sa magkarelasyon. May ara gani isa ka Valentine's Day nga grabe ang away namon nga duha. Ti wala kami ka-celebrate Valentine's So, adlaw sa Valentine's, imbis nga happy kami, subo kami ya. Hi, ang pride gid bala, no? Kag ti, syempre, kung bata pa kamo. Pero sang naumpawa na kami nga duha, kag nag-okay. Nag-effort man kami na mag-celebrate Valentine's bisan March na. Kung madumduman kong episode nga ato, nagayuhom gid ako tita. In short, Tita Regine, bangod malawig ang amon pagnubyuhanay, madamo man nga mga challenges ang amo na encounter, pero ang manami, madamo gid kami sa mga na-learn along the way. May mga times nga do mabuy-anay man kami, pero siguro para gid kami sa isa kag isa, bangod nagaping ibabaw gid ang amo nga pagpalangga sa isa kag isa. Sa kaluoy-san Dios, pareho kami nga nakatapos college, kag nakakita dayon trabaho. Kag sang ulihi, nagtapos gid ang tanan sa atubang sang altar. Long engagement kami, kag wala gid ako maghinulsol. Bangod pareho kami nga nagmature sa amon nga relasyon. Kag dako nga bulig ang mabakod namon nga foundation. Now, my first love is my ex-boyfriend, bangod currently, he is my husband. Sa amon nga case, first love never dies gid man. And we both fought for this love. Gani happy gid kami together. May isa, nagali kami ka baby Tita Regine, and hopefully more to come. So hasta na lang diri, salamat gid ang matinahuron, Zia, sang 4th District. Zia, ka beautiful sang inyong nga love story. Nami pagid because happy ending. From first love, wow, to ending up in the altar, kanami gid. And high school to college, and then nakagraduate. Relate mo dyan. Anyway, kanami sa inyong nga love story. And I wish you luck. It is an advantage kung mas nagkilalahay gid ka mga duha kag kadamo sa mga milestones nga gin-undergo ninyo, nga nanapuwasan ninyo, kag you were talking about a strong foundation sa inyong relationship, kag bonus point gid na iya, no? Nga nagdugay ka mo, and then you ended up in the altar, mas kilalang kilala nyo gid ang isa kag isa. Sige, be happy together and more babies to come. Keep your family strong also. And be happy at all times. Salamat, Zia, sa 4th District. 3 minutes before 3 o'clock, sa aton nga pagpanumbalik, ang aton na announcements sa aton nga winner for this week. Magadaog, 1,000 pesos nga cash, and to be interviewed next Saturday is already July 1. Wow, bilis-bilis. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, Good, balik agad at ngayon. Ma-announce na kita sa ating winner. Not before I say thank you sa tanan dira sa inyo, mga letter senders naton, mga regulars, and mga bago lang nga nag-share dito sa KLP. Keep on sending beautiful stories so that every afternoon may ara kita diri nga kalingawan, may ara kita diri nga mga palahinandigan. Pwede gyud nga ma-apply no sa aton mga pagpangabuhi, mga very motivating nga mga istorya. Sige, email na ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung lapit lang kamo, walk. Kag iduhol kay Manong Guard o kay Bombo Road Chain dira sa panawagan section. Sige. Ma-announce na ako sa ating winner para sa siningang semana. Thank you agad sa liwat sa inyong mga very interesting kag makawiwili nga mga istorya, but one story stood out. And that story belongs sa kay winner naton, Waisang Liwan, Lola Tiray, sang Barotac Viejo, Iloilo. Again, our winner for this week, si Lola Tiray, sang Barotac Viejo, Iloilo. Itong may damo-damo nga mga amo balato. 7 kag 80 years old sila na ang nagatultog to sang sa babaw sang kahoy, may balay-balay to sila kag na kita niyo gid no ang mga manara sang mga amo. Anyway, we're very interested kag curious looking forward nga may istorya naton si Lola Tiray kag ma-account niya sa aton liwat ang mga inagyan niya sa itong bata pa siya. So congratulations again sa imo Lola Tiray sa Barotac Viejo, Iloilo. Ikaw ang aton nga winner. I will be contacting you. Sige, wait for my call para nga ma-set naton ang pag-interview sa imo. Kag sa liwat, salamat gid sa tanan naton nga mga letter senders and of course in general sa tanan man nga mga listeners sa kahapon lamang program. Padayon na naton ang pag-enjoy sa mga manami nga mga istorya diri sa KLP. Balikay kita on Monday. Maraming salamat sa inyo. Enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon.